anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 26, taong 2022 at 6 days to go bago ang bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, itong oil price adjustment para bukas inanunsyo na ng ilang kumpanya ng langis. Mga pribadong ospital, todo na ang paghahanda para sa mga pinsala ng paputok habang nalalapit na ang bagong taon. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pinatitiyak sa mga lokal na pamahalaan ang kumpletong tulong sa mga apektado ng baha sa Visayas at Mindanao. Itong aerial survey malabo pa umanong maisagawa dahil sa patuloy na masamang lagay ng panahon. Mambabatas na guro, hiniling kay Pangulong Marcos na buksang muli ang usaping pangkapayapaan sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front para sa totoong pagkakaisa ng ating bansa. 55 dating miyembro naman ng New People's Army nagbalik loob sa gobyerno. Pinulong ng Philippine National Police kasabay ng ika-74 na anibersaryo ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front ngayong araw. At 4 ang patay, 3 ang nawawala sa mga pagbaha sa Misamis Occidental. Mga nawawalang mangingisda naman sa Catanduanes, sumakyat na sa siyam, missing pa bago raw ang araw ng Pasko. Sa ating international news naman, si King Charles III pinuri ang kanyang nasasakupan sa pagkakaisa kabilang ang nararanasan na kahirapan. Samantala sa ating sports, balitang Boston Celtics tinambakan ang katunggaling Milwaukee Bucks at si Jason Tatum nakapagtala ng season high na 41 points para sa Celtics. Sa ating entertainment news naman, ang musical film na Pera Kwarta sa Lapi patungkol sa mga overseas Filipino workers ipapalabas doon sa London 2023. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Asahang sa mga susunod na oras ay magpapatupad na rin ng oil adjustment ang ilang oil companies. Una rito inanunsyo ng Pilipinas Shell ang paggalaw sa presyo ng kanilang produktong petrolyo simula bukas Disyembre 27. Ang presyo ng diesel ay merong kakapiranggot lamang na bawas na 20 centavos kada litro. Malaki-laki naman itong aumento sa presyo ng diesel, nasa 95 centavos kada litro, habang itong kerosene ay mayroon pong aumento na 50 centavos kada litro. Itong oil price adjustment ay inaanunsyo tuwing araw ng Lunes, agad namang ipinatutupad sa araw ng Martes. Naka-alerto na ngayon ang mga pribadong ospital sa buong bansa para sa pagtanggap ng mga pasyenteng dumaranas ng mga pinsalang may kinalaman sa paputok habang nalalapit na ang bagong taon. Sinabi ng Pangulo ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated na si Dr. Jose Rindegrano na inaasahan nilang tataas ang mga pinsala sa paputok ngayong darating na ang pagdiriwang ng bagong taon, kung isa sa alang-alang ang mga mas maluwag na paghihigpit ng COVID-19 protocols. Sa kasalukuyan, mayroong 5 kabuuang kaso ng fireworks-related injury na naitala mula Disyembre 21 hanggang Disyembre 25 ayon sa datos ng Department of Health. Sinabi ng ahensya na ang bilang na ito ay mas mababa ng 50% kumpara sa 10 kaso na naiulat sa parehong panahon noong 2021. Una na rito, hinihikayat ng Department of Health ang publiko na salubungin ng ligtas ang 2023 sa pamamagitan ng pag-iwas sa paggamit ng mga paputok at inirekomenda pa ng ahensya ang mga paghampas na lamang ng mga kawali at tambol bilang isang pamamaraan ng pag-iingat sa pagdiriwang ng bagong taon. Ang Pangulong Marcos mayroon na pong kahilingan dito sa mga lokal na pamahalaan kaugnay pa rin na dito sa pagbaha sa Visayas at Mindanao at itong aerial survey. Kailan kayo isasagawa ito doon sa mga lugar na napinsala nitong masamang panahon? At report si Bombo Dennis Hamito.
Pinapayuhan ng mga advisor ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang team na magsasagawa sana ng aerial survey sa bahagi ng Visayas at Mindanao na huwag na muna itong ituloy hanggat hindi humuhupa yung masamang lagay ng panahon. Nitong nakalipas na mga oras kasi ay may mga pag-ulan pa rin naranasan sa nasabing bahagi ng ating bansa. Kaya naman ang Pangulong Bongbong Marcos ay nananawagan doon sa mga lokal na pamahalaan na asikasuhin, madaliin yung pagbibigay ng tugon sa mga pangangailangan ng kanilang mga residente, lalo na yung vulnerable o highly affected areas, yung mga nandun sa mga tinatawag na catch basin. Sa kasalukuyan, hindi pa sangayon o hindi sinasangayunan ng Palasyong Malacanang ang pagdedeklara ng pangkalahatan na direktiba ukol sa kakaroon ng state of calamity dahil ito ay nasa level pa lamang ng lokal na mga pamahalaan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I don't think it's necessary. I don't think it's necessary. I came to that conclusion in consultation with the DNR. Sabi hindi naman kasi extend. Bahagyan ng pahayag ng Pangulo, hindi ito kasing lawak nung sinasabi na parte ng Luzon, Visayas, Mindanao ang apektado nitong naturang sama ng panahon. Pero sabi ng Pangulo, yung mga specific na lugar ay kinakailangan na agarang paratingan ng tulong galing mismo sa national government at yan ay sa aksyon na rin ng Department of Social Welfare and Development. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nahaharap sa panibagong kaso po si suspended Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerald Bantag kaugnay pa rin sa umunoy illegal na paghuhukay sa New Bilibid Prison o sa NBP. Sinabi po ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang na ang mga natuklasan ng Department of Environment and Natural Resources sa DENR ay nagpapakita na ang paghuhukay sa pangunahing penitentiary ng bansa malapit sa quarters ng Director General ay isang illegal na paghuhukay. Dagdag pa niya, ikokonsulta mo ng ito sa Department of Justice kung ano ang mga kasong maaring isampa. Nauna na nga natuklasan ni Katapang ang isang paghuhukay sa pasilidad ng New Bilibid Prison na umaabot sa mahigit 4 na ektarya sa pinakamalalim na punto nito. Ang paghuhukay ay bumaba ng humigit kumulang 30 metro. Iginiit ni Suspended Bureau of Corrections Director General Bantag naman na pinaplano niyang itayo ang deepest swimming pool dito sa Metro Manila dahil siya at ang iba pang tauhan ng Bucor ay mahilig dito sa scuba diving. Sa ngayon, inihayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Katapang na uutusan niya ang kanyang mga tauhan na takpan ang lugar ng paghuhukay pagkatapos ng holiday break. Sa iba pang mga balita, mahigit 7,000 overseas Filipinos ang nakauwi at naitala ngayong taon bilang bahagi ng pagsisikap ng Administrasyong Marcos na mapabuti ang pagtugon nito sa mga pangangailangan ng mga Pilipino sa ibang bansa. Sa pagbanggit ng datos ng Department of Foreign Affairs, sinabi sa palasyo na may kabuang 7,880 overseas Filipinos ang naiuwi mula Enero hanggang Nobyembre ng taong ito sa pamamagitan ng pagsisikap na pinangunahan ng Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs. Sa accomplishment report na iniharap sa Malacanang, sinabi ng Department of Foreign Affairs na 57.67% ng kabuang bilang ng ito ay mula sa Middle East kung saan 942 overseas Filipino workers at distressed overseas Filipino workers ay mula sa Kuwait, habang 70 ay mula naman sa Sri Lanka. Sinabi ng ahensya na nakapagbigay na ito ng mahigit 3.5 milyon na mga pasaporte mula Enero hanggang Oktubre ng taong 2022. Una na nga rito, noong Nobyembre ngayong taon, ang ahensya ay nag-issue ng 55,574 visa at 551,635 apostille certificates para sa mga overseas Filipino workers o OFWs. Mayroong
ilang mambabatas na guro hiniling kay Pangulong Marcos daw na buksan muli itong usaping pangkapayapaan dito pa rin sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front para sa totoong pagkakaisa ng ating bansa, habang itong Philippine Army naman sa mga New People's Army ay sinabing magbalik loob na sa gobyerno at talikuran itong armadong pakikibaka. May report si Bombo Annalise Soberano. Hiling ngayon ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro kay Pangulong Bongbong Marcos na buksan muli ang usaping pangkapayapaan sa Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front para sa totoong pagkakaisa ng bansa. Ang panawagan ni Castro ay kasabay ng pagdiriwang ng ika-54th anniversary ngayong araw ng CPP-NPA-NDF. Naniniwala si Castro na ang pagbubukas muli ng peace negotiations sa usaping pangkapayapaan ay tugon para makamit ang totoong unity at ituloy kung ano ang huling pag-uusap. Sabi ni Castro, ang peace negotiations ay nagkaroon ng milestone agreements simula noong 1992. Kabilang sa napagkasunduan noon ng government panel at ng National Democratic Front panels ang Comprehensive Agreement on Social and Economic Reform na siyang tutugon sana sa root causes ng armed conflict. Subalit noong November 2017, tinuldukan ito ni dating President Rodrigo Duterte ang peace talks laban sa makakaliwang grupo. Ayon sa Teacher Solon, sayang ang mga napagkasunduan noon, lalo na ang usaping land reform, rural development at national industrialization and economic development dahil ito ang gist ng negotiation at panimula para tugunan ang ugat ng kaguluhan. Dagdag pa ni Congressman Castro, marami ang sumusuporta sa nangyaring breakthrough sa peace negotiation, kabilang ang ilang mga mambabatas. Ipinunto din ni Castro na walang halaga ng fake news, red tagging at peking mga surrenderies ang maaring magbago na mayroon talagang glaring inequalities sa Philippine society ngayon. Samantala, sa panig naman ng Armed Forces of the Philippines, simula nang itinatag ang Communist Party of the Philippines sa bansa, ang underground movement ng komunistang grupo ay hindi nito na-achieve ang kanilang adhikain. Ayon sa AFP, dahil sa pinalakas sa kampanya laban sa insurgency, tuluyang humina na ang puwersa ng NPA. Batay sa datos ng militar, nasa 23 na lamang ang na-monitor nilang guerrilla fronts at 5 na lamang dito ang aktibo. Malaking dagok din sa organisasyon ang pagkamatay ng kanilang leaders, lalo na ang pagpanaw ni Joma Sison. Ayon naman kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, nakaalerto ang kanilang puwersa laban sa mga posibleng pag-atake. Umapela din ito sa mga miyembro ng New People's Army na magbalik loob, talikuran na ang armadong pakikibaka. Pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad sa panayam ng Bombo Radio. Well, isa lang naman na atong panawagan ng ating mga commanders, no? If I may borrow their words, no? I think it's about time that they heed the call for unity of the government. Join the government and lay down and we with their particular sa kanilang pamilya. No? Tapusin na natin itong endless violence na ginagawa na just imagine mo, it's more than 5 decades now. And I think it's a testament that yung pagyulohan na sinusulong nila ay hindi tatanggapin ng mga peace-loving Pilipino. So, better yet, join and samahan tayo tungo sa isang matatag at progresibong Pilipinas. Ang pahayag ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. ¡Viva! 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 ¡Señor Santo Niño! ¡Paz! Sa Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate
the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kasabay nga ng anibersaryo po nitong Communist Party of the Philippines sa ika-44 na anibersaryo. Meron namang halos mahigit 50 dating mga miyembro ng New People's Army ito nagbalik loob sa ating pamahalaan. At may report si Bombo Marlene Padjernos. Sige, balikan natin si Bombo Marlene mamaya. Kaugnay pa rin dito sa pagpapalaya or pagsuko po yan. 40 or 55 mga miyembro ng New People's Army itong nagbalik loob sa ating pamahalaan ngayong araw po. Kasabay nitong pagdiriwang ng New People's Army, itong Communist Party of the Philippines at itong National Democratic Front dito sa kanilang anibersaryo every December 26 po yan. At alamin natin kung ano na itong mangyayari sa persa ng New People's Army dahil namatay na rin yung kanilang founding leader na si Joma Sison doon sa Ibayong Dagat. At balikan natin si Bombo Marlene Padjernos. That's right, Bombo Gerald. Nandun pa ngayon sa bahagi ng Samantala, inihayag ng Anti-Red Tape Authority o ARTA na pinaplano nitong putulin itong 15 araw na standard processing period para sa mga kahilingan sa Freedom of Information. Sinabi ni ARTA Director General Ernesto Perez sa mga nais nilang pagbutihin po ang sistema na nagbibigay sa publiko ng karapatang ma-access ang impormasyon na hawak ng ahensya ng gobyerno at pampublikong mga otoridad. Anya mayroon umanong tinatawag na pagsusuri sa mga batas at regulasyon ukol pa rin sa dagdag dito. Dagdag dito ang mga pagsusuri sa regulasyon ay isinasagawa bilang tugon naman sa mga petisyon at ipinapadala ng mga grupo o individual. Binigyang daan ng Freedom of Information ang mamamayang Pilipino na humiling ng impormasyon tungkol pa rin sa transaksyon at operasyon ng gobyerno at hindi naman kasama ang mga maaring ma-jeopardize ang national security sa ating bansa. Dagdagan pang mga balita, second booster shot higit na nakakatulong panlaban sa COVID-19 at ang Department of Health patuloy na hinihikayat ang mga healthcare workers na magpaturok ng second dose. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo JC Galvez. Yes, mamaya itong si Bombo JC, abangan din natin itong kanyang pag-uulat. Samantala, pinaalalahanan naman ng Filipino community leaders sa Hong Kong ang mga overseas Filipino workers na uwi ng Pilipinas ngayong holiday season. Hinggil pa rin sa protocol sa bansa para sa mga hindi bakunadong inbound passengers. Partikular ang unang anunsyo ng Department of Health na kinakailangang magpresenta ng negative antigen test results ang mga inbound travelers sa Pilipinas na hindi fully vaccinated. Gayun din ang pasaherong hindi ma-verify itong vaccination status. Sakop nito ang mga nasa edad 15 taong gulang pataas kung saan kinakailangang gawin ang antigen test 24 oras po yan bago itong arrival sa Pilipinas. Panakin natin si Bombo JC Galvez kaugnaya dito pa rin sa vaccination. May report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald. Patuloy ang pagkikayat ng kagawaran ng kalusugan sa mga healthcare workers na magpa-second booster shot na, lalo sila ay mas exposed sa virus. Kasabay ng pagkikayat ng ahensya sa mga healthcare workers na magpa-administer ng second booster shot, inihayag ni Department of Health Officer in Charge Under Secretary Maria Rosario Vergere na ang first booster shot ay kayang protektahan ng individual sa severe and critical infection, ngunit pagtiyak nito na ang second booster shot ay higit na nakapagbibigay ng proteksyon laban sa virus, lalo na sa mga matatanda, may comorbidities at frontliners. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Under Secretary Maria Rosario Vergere. Ating ebidensya ngayon at ang rekomendasyon naman ng mga eksperto natin na yung first booster shots natin protects you.
and it protects you well against severe and critical infections. Yung second booster shots, kaya naman po ito na irekomenda because may lumabas na ebidensya that it gives more protection, especially to our elderlies and those with comorbidities. Now, among those healthcare workers na hindi pa ho nakakapagpa-second booster shot, tayo po still encouraging them. But as I've said, the evidence really points that kapag naka-first booster shot ka, it gives you equal protection or it gives you more protection, and the protection is still there to guard you against having these severe and critical infections. So we continuously encourage them, pero most of these individuals na hindi nagpa-second booster, hindi sila part pa rin ng mga vulnerable natin katulad ng mga nakakatanda, ng mga healthcare workers, at saka those with comorbidity. Yan ang bahagi ng payag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Humigit kumulang kalahati ng 1.2 milyong healthcare workers sa bansa ang hindi pa naka-avail ng pangalawang COVID-19 booster shot, 7 buwan mula nang ilunsad ang pangalawang booster shot para sa mga tinatawag na high-risk group noong Mayo. Noong Disyembre 12, ayon sa Department of Health o DOH, 603,905 healthcare workers lamang ang nakatanggap ng pangalawang booster shot upang palakasin ang kanilang immunity laban sa COVID-19 dahil sa humihinang proteksyon mula sa 2 primary vaccine doses. Kung matatandaan noong Mayo, ginawang available ng mga health experts ang pangalawang booster shot sa mga healthcare worker o yung tinatawag na A1 priority group, mga taong hindi bababa sa 50 taong gulang, kabilang ang mga matatanda o yung A2 Bombogerald at mga individual na 18 hanggang 49 years old na may mga kasalukuyang kondisyon na medical o yung tinatawag na A3 group. Para sa ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Paspa Radyo. Bombo! Sa mga balita po sa probinsya, 4 na po yung namatay at 3 yung nawawala sa pagbaha doon sa Misamis Occidental. May update ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinangangabahan ngayon ng Office of the Civil Defense 10 na lulubo pa ang bilang ng mga nasawing residente bunsod ng malawakang pagbaha sa probinsya ng Misamis Occidental at ilang bahagi ng Northern Mindanao Region. Ito'y kahit mga pag-ulan lamang ang tumama sa malaking bahagi ng rehiyon bunsod ng shoreline sa Visayas Mindanao Regions simula pa noong nakaraang linggo. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Office Assistant Regional Director, Retired Army Colonel Gilbert Conde na batay sa inisyal na data na nagmula sa Misamis Occidental, nasa 4 katao ng nasawi habang 3 ang missing at 2 ang sugatan. Sinabi ng opisyal na nasa halos 70 kabahayan ang sinira ng mga pagbaha mula sa magkaibang bayan ng lalawigan. Maliban rito ay sinira rin ng mga pagbaha ang ilang ektarya ng palayan habang maraming tulay ang sinira at hindi madaanan ng mga sasakyan. Nagtala rin ng higit 4 na milyong piso ang danyos na mga dinaanan ng baha katulad ng sakahan, kabahayan, government infrastructures at personal na kagamitan ng mga apektadong pamilya. So we are expecting a rather increase in this estimates as we move along with the damage assessment reports. Periodically, we are collecting all information from the ground as we can obtain, but we consolidate that. Mula sa lungsod ng Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo. Boom! Sa iba pang mga balita, ang mga nawawalang mangingisda sa Catanduanes umakyat na sa 9 na bilang habang sila ay missing bago pa man ng araw ng Pasko. May pag-uulat ang Bombo Radyo Legazpi. Umakyat pa sa siyam ang mga naiulat na nawawalang mangingisda mula sa lalawigan ng Catanduanes matapos na pumalaot bago ang araw ng Pasko. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Grimel Nas, ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense sa OCD Bicol, 5 sa mga ito ay mula sa bayan ng Virac na Disyembre 21 pa umano ng pumalaot habang 4 naman ay mula sa bayan ng Viga. Ayon kay Nas, pahirapan ang pagsasagawa ng search and rescue operations dahil sa mga pagulan at matataas na alon sa karagatan kung kaya humiram na ang kanilang opisina ng helicopter mula sa Southern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines para sa pagsasagawa ng aerial survey. Maigpit naman ang nakikipag-ugnayan ng OCD sa mga local disaster risk reduction management councils upang agad na maipagbigay alam sakaling may mapadpad na mangingisda sa kanilang lugar. Napatid na kahapon ang ma-rescue na ang isa sa mga mangingisda na kinilalang si Norman Lim matapos itong mapadpad sa baybayin ng Rapurabu sa Albay at matulungan ng mga nakakitang residente. Aerial survey and search and rescue, sir, kasi
medyo malakas pa yung alon dyan sir sa Catanduanes. Kaya magko-conduct muna ng survey madali kung saang fishing spots. Kasi based po sa report namin, may ilang grupo daw po doon na pumalaot pero walang sinabi kung saang fishing spot sila pupunta para mangisda. Ang bagay na naging pahayag ni Gremel Nas, ang tagapagsalita ng OCD Bicol. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Ang mga residente rin ng Eastern Visayas inilikas dahil sa samarang panahon at may report ang Bombo Radio Tacloban. Daan-daang mga pamilya sa buong rehiyon ng Eastern Visayas ang isinailalim sa evacuation na dulot ng sama ng panahon kasabay sa pagdiriwang ng Kapaskuhan kahapon. Ayon kay Ray Goson, Chief ng Disaster Risk Reduction and Management Division ng OCD Regional Office 8, patuloy ang kanilang ginagawang assessment sa ngayon, ngunit batay sa kanilang pinakahuling report na nakuha, mahigit 32,482 na mga residente ng Eastern Samar ang apektado ng walang humpay na pag-ulan at mga pagbaha. Samantala, 2 mangingisda naman ang naitalang patay at 6 ang nailigtas matapos na tumaob ang sinasakyang fishing boat ng mga ito kahapon. Ang mga biktima ay pawang mga residente ng Misamis Oriental. Sa bayan naman ng Lawang Northern Samar, isang mangingisda ang nakitang palutang-lutang sa karagatan at wala ng buhay. Patuloy namang pinaghahanap ng mga otoridad ang kasama nitong isa ring mangingisda. Sa ngayon ay patuloy ang ginagawang pagbabantay at assessment ng mga otoridad sa buong rehiyon tungkol sa naging epekto ng masamang panahon sa kasagsagan ng pagdiriwangan ng Pasko. In reference to the effect of the Share 9. So with regards to preemptive evacuation, Hipapad, Eastern Samar ay nagkaroon po sila ng evacuation. For total affected, sa province of Eastern Samar, meron tayong 32,422 and this translate into 8,612 families. Ang naging bahagi ng ating pakipagpanayam kay Ray Goson na Chief ng Disaster Risk Reduction and Management Division ng OCD Regional Office 8. At iyan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Samantala po, maki-update tayo dito sa labanan kanina ng Boston Celtics at Milwaukee Bucks. May report si Bombo Victor Liantino. Tinabakan ng Boston Celtics ang katunggali nitong kupunan ng Milwaukee Bucks sa katatapos pa lamang na laban na ginanap sa TD Garden sa score na 139-118. Ang dalawang kupunan ay patuloy pa rin nag-aagawan sa unang pwesto sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Ito rin ang unang paghaharap ng Boston at Bucks para sa kanilang Game 1 at tinatayang aabot sa 19,156 na NBA fans ang nanood ng nasabing laban. Pinangunahan ng 24-year-old star player ng Celtics na si Jason Tatum matapos itong umiscore ng season-high points na 41 points, 7 rebounds at 5 assists. Umalala naman sa pagkapanalo ng Celtics ang kanilang shooting player na si Jaylen Brown at nakapagtala ito ng 29 points, 5 rebounds at 4 assists. Sa panig naman ng Bucks ay umiscore ang kanilang star player na si Giannis Antetokounmpo ng 27 points, 9 rebounds habang si Drew Holiday naman ay nakapag-ambag ng 23 points. Gayunpaman, ang Boston pa rin ang may pinakamagandang record sa Eastern Conference League na may 24 wins at 10 losses. At sinundan naman ito ng Milwaukee Bucks na may 22 wins at 11 losses. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito namang Korean star daw na si Song Joong-ki ay kinumpirma ang relasyon sa isang British girl habang itong musical film na Pera, Kwarta at Salapi patungkol sa mga overseas Filipino workers ipapalabas na yan sa London sa 2023. At ma-report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, nakatakdang ipalabas sa February 25, 2023 ang musical film na Pera, Kwarta, Salapi na nagtatanghal sa mga overseas Filipino workers sa kabila ng pakikibaka ng mga ito para lamang maitaguyod ang naiwang pamilya sa Pilipinas. Ayon kay Rusty Malalim,
ang producer ng pelikula, itatampok dito ang mga sakripisyo at adhikain ng bawat OFW sa pamagitan ng kanta at pagsayaw. Dagdag pa niya, bukod sa pagtupad sa kanyang childhood dream na makagawa ng pelikula at makatulong sa kapwa Filipino artist, umaasa si Malilim na mapag-isa ang mga Pinoy sa UK. Ang pelikula ay inspirasyon ng kantang Money, Money, Money mula sa musical hit na Mamma Mia. Inaabangan naman ng mga OFW at sumusuporta sa mga pelikulang ito sa susunod na taon. Samantala, kinumpirma ng Korean drama star na si Song Joong-ki na may bago na siyang relasyon sa isang British woman. Ayon sa pahayag, ang British girl ay nasa parehong entertainment industry. Dating stage naman ng dalawa at nagkakaroon ng schedule sa pagpunta sa iba't ibang bansa. Matatandaan na mahigit taon din ang pagsasama ng dating karelasyon nito na si Song Hye-kyo at nagkaibigan sina Song Joong-ki at Song Hye-kyo habang ginagawa ang 2016 hit drama The Descendants of the Sun at ikinasal ang dalawa sa Seoul noong October 31, 2017. Noong June 26, 2019, nag-file si Song Joong-ki ng court mediation para sa hiwalayan nila ni Song Hye-kyo at noong July 22, 2019, inaprubahan ng Seoul Family Court ang divorce settlement ng mag-asawa. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating New Year's countdown, 6 days to go na lang bago ang araw ng bagong taon. Happy New Year! Happy New Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa gihapon, ini ang imo alaga ni mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sining mga kabombo, diri man kita sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga nagapauna kag dalagkuan karon nga mga balita. Update sa nagluntad siniyang sunog diri sa Veterans Village sa city proper area. Iniway labot iya sang mga sunog nga previously nagaluntad katulad ng ilamang sa Pizza 24. May sunog nga naglumpad iya or nagluntad iya sa Kalumpang. Kag subong man ang sunog lamang siniyang kagahon sa may Veterans Village. Anong latest update sinadira? Dugang pa nga mga balita kag impormasyon na ano na ang latest nga investigasyon sa pagpangluthang sa isa iya ka KTV bar sa Banwasang Leganes. Madamo pa nga mga police reports ang nagluntad katulad ng ilabang sa pagpangluthang sa Banwa iya sang Kalinog. Ano na ang latest development diri karon sa sining pagkaulamid sang dismiss nga pulis sa piracy sa Banwasang Carles. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, special session para sa gratuity pay hiwato na. Ini para iya sa mga job order, casual employees nga makabaton man sila sang makabig naton ti do kasubong ni nga Christmas cash gift kon para sa mga regular employees pa. Pero kung sa mga job order kag casual, tingin mo ning ginatawag nga gratuity pay. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita, one COVID allowance. Ano na balang matutuod sinadri iya nga istorya kay may nagahambal nga i-release na sang nagligad sini nga simana tapos ang ulihi wala gyapon. Ano ginman balang matutuod sinadri kay madugay na ini nga ginahangla sang aton sini iya nga mga kauturan, mga kabombo naton nga mga medical workers during sa height sang pandemic. Subong man sa aton siniiya nga mga kabombo, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries para sa 1 to Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa premyo na may kasyasiyahan pa.
6 million pesos ang kabugusan sini nga premyo nga iga panagtaga nationwide kag sa Grand Draw sa masunod nga tuig. Bagong tuig, may bago na naman kita nga mangin katapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kaya nga ton sini nga grand prize, 1 milyon ka pesos. Sa aton sini nga mga kabombo, week number 6 na kita karon. Week number 6 na dira kung maghulog kamo sa mga drop-box centers sa mga kabanuahanan. Week number 6, make sure week number 6 ang inyo sini nga mga entries. Kung diri naman kamo maghulog iya sa inyo sini nga mga entries sa drop-box center or broadcast center sa nga Bombo Radio Iloilo, week number 6 man ang inyo sini nga ibutang dira. Sa aton sini nga mga kabombong aton daily draw winner mayara gid lamang sang 6 ka oras agud nga magkuha sa iya sini nga premyo 1,000 ka pesos, no, balor 1,000 ka pesos. 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack. Ang premyo iya nagaulat sa winner kag hindi ang winner ang nagaulat sa premyo. Kag ang mga winner sinadri naton iya lehitimo nga mga tagpalasakop. Hindi lamang kay butong talang niya sa tunga dalan kay hinambalan nga pero pa-interview ko lang to nga winner ka kruabi na mo no. Ang mga winner tadiya mga litimo mga nagapasakop gid. Kaga ang mga promo sa Bombo Radio wala sang hukus-pukus. No, matutuod siniya nga tagpalasakop ang nagadaog. 35 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Standby kay check naton si Bombo Jomar Villa ang latest na diri sa sining sunog nga nagluntad sa veteran sa village. Ang Bureau of Fire Protection nagpalinton man sa aton sini mga kabombo nga magagamit sang mga standard siniya nga mga electric wirings para nga malikawan naton ang anuman nga sahi sang short sa circuit. Ukon ang pagkarimalaso sang linya sang kuryente nga among nagapanguna nga rason sa pagluntad sang sunog. Si Bombo Jomar may follow-up report. Jom, sa report please come in. Bombo Jom, sa latest dari karon balikan subong sang taga Bureau of Fire Protection ang area no kung sa din nagaluntad ang sunog, especially dari karon sa Puluyan. Akon sa din naghalin ang nasambit nga kalayo nga nagtupok tanan sang mga pamalay adra sa may barangay veteran sa village Iloilo City proper subong lamang yang aga no based diri sa initial nga investigation sa Bureau of Fire Protection natumod na ang ginhalinan sa sining kalayo ang balay pero ginbalikan pato nila subong kag maka-plop man ko to sila kun sa diin dapit ka porsyon no sa balay agod nga ma-assess nila kung balati may ma-recover sila to karon nga mga debris o kung mga wiring dira nga isama na sa makabig dira karon nga mahimo nilang ebidensya kung balati mataod-taod kung electrical in nature ang gintunaan sa sining sunog karon nga nagaluntad adra sa manisambit nga barangay. Based diri sa data no sa bahin sa Bureau of Fire Protection ang Puluyan o kung ang ining boarding house no ni Charlie Escopel amo ni ang ginatudlo nga origin of fire pero dulungan na ini sa Bureau of Fire kag nag-asisa na to sila subong agod nga makakuha diri karon sa dugang ebidensya kung anong mahimo nila nga makuha dito kag maimbestigaran kung ano gid ang ginhalinan sa sining nasambit karon nga sunog Bombo Champ no. Kalakip sang sining boarding house may mga pamalay man das palibot pila man ka mga boarding house man ang nagkala sunog nga nagresulta diri karon sa ulihid diri nga naton nga record sa bahin sa Bureau of Fire ang ining mga totally partially no. So nagalabot diri sa 14 ka pamalay ang totally burned kag 5 diri ang partially burned. Bangod sa sining sunog yang nagaluntad sa may lugar. Balik man ang Bureau of Fire sa area agod nga maka istorya tudugang sa mga pumuluyo kag kun balati based to sa ila sining statement nga adra gid man naghalin ang nasambit sa karon nga kalayo kay kun kita diri magalantaw pag abot sa area adra sa bahin sa balay ni Charlie Escopel
based sa aton sina nga paglantaw kinabubutam do dira ginagauna nga ibual tong dako nga kalayo kag tama ka itom yang aso kag solihi amo to nga na palong kag ni saylo naman sa piyak no kay tiyang hangin kay na grabe ka kusog amo to nga anabundayaman nga penetrate ang katapo sa Bureau of Fire protection. Now based diri karon sa isa pagin sa observation man sa taga Bureau of Fire kay ti halos kalabanan ang mga sunog diri karon nagaluntad ang isa diri sa nagawa investigation ang electrical in nature ang gintunaan at ikon matandaan naton gani ligad to may sunog sa may San Juan kag Kalumpang sa distrito sa Molo tapos dinsundan dira sa may Bahin Bonifacio Aribalo at sa Tansa Esperanza tapos subong naman adri sa may bahin sa Veterans Village. Niti ang May Kalumpang pa? Kalumpang. Oh. Kag San Juan ti sa may Kalumpang tuya damo-damo mato ang naulamid 26 tanan ka mga pamalay kag lakip na da San Juan adugin combine na lang kay boundary man ikunong natabuan. Bobocham sa may Bonifacio to, Tansa Bonifacio, isa ka partial kag sa may Bonifacio Aribalo isa ang partial damage kag isa ang total. Sa may Tansa Esperanza, isa ang partial kag diri sa may veterans amo ni ang 19 no ka mga pabalay 14 ang total 5 ang partially burned. Ti ang based diri karon sa investigation sa Bureau of Fire Protection nagagawa nga kalabanan diri halos ang electrical in nature no ang ginatunaan ukon ang ining problema bla sa mga wiring kangay sining mga overload ang iban ti naga-short circuit no kay ti subong Christmas ang iban nagahimo sa octopus connection ang na-mention diri sa Bureau of Fire ang iniblang nga ti mabutang kada sa extension tapos saksakan mo damo abing mga appliances babutam ti may mga tendency na kisakon ang tama kadamo ang load so ang bahin niya sa mga wiring nagaka lunay amo na nga nagakos siya sa sunog muna nga ti subong bulan niya sa Disyembre pag bagol taga na nagsagalaw sa Pasko amo na nga daw halos kalabanan nagagamit sa ila sining appliances kag kun ano da nga mga gamit sa sulod sa balay ti ang kalakip man di sa panugyan sa Bureau of Fire nga gamit man sa sining mga standard no nga mga wirings likawan ang paggamit sa mga substandard kangay sa sining mga Christmas lights lang ati magbakal kita ang isa dira sa platandaan dapat may import commodity clearance o kun ICC sticker nga nakapatapik no sa sagwa bisang plastic dra ara na hamtang ang label kagalikawan ang pagbakal sa mga Christmas lights nga wayas ang ICC sticker kay may mga tendency ina nga mga substandard ang wiring nga ginagamit nati may tendency nga makakos ang sunog kag makahalit si mo sining isig kapareho ti ang isa man diri sa panugyan nga ti palikawan ng anay no ang pag bakal sa mga barato kuno kikilabanan daan nga mga ilunggo mangita gid sa barato porte sa barato nga dra gali dra ikaw madisgrasya dra labi katunaan sa sunog so ang panugyan diri nga mas payo nga makabakal ang sining may mga ICC sticker nga tatak nga ang ining mga Christmas light karon bubot sample sa mga wiring man nga ginagamit sa balay ang iban daan ti naga-kumpuni bla gina pang repair lang da so ay kabalo sulihi nga kun pag-repair mo da tapos kun may mga dalagpo na karon nga mga load tapos kulang man dai mo sining mga electrical tape nga ginapang butang so nagainit ina ti ang tendency dira kun makatandog na sa iban tong nga wiring may mga tendency nga ma-spark kag makakos asang sunog. Kay kabalo ka Bumbo Jumar, may pipila kita ka mga kabumbo bla nga nakasugpon lang sa linya ka kuryente, abi nila elektrisyan sila. Amo gani kaya mo nang delikado sila dira.
dapat hindi gid kita magpaadventurar, ihatag naton niya sa nakaintsindi, kag nakabalo. Kaya mo nang isa dira sa panugyan nga maghalong gid ang gamiton dira nga mga wiring dapat makasaragman sa capacity sang imo sining appliances da nga isaksak kay ang makatabo dira sa kung gamay nipis man lang imo sining wiring man lang ka Christmas light tapos ang isaksak mo da mga amplifier abe tapos mga dagko ng mga sound siyempre ba gid sa na short circuit kaya gamay ang wiring tapos dako tong load mo. So dapat nagakabagay man ang ibutang mo da agod nga hindi yan maka-cause sang sining nasambit nga sunog subong nagapanugyan na ng Bureau of Fire kaya way patagani ka sugalaw sa New Year amo ni natabo no tigabay pa nga hindi na ni masulit no ang ining kasubong nga natabo kag way tama na pa kayo no basta may mga kabuhi pabla nga mautas abangod sa sining kapabayaan man sang pumuloyo. Ipabati tabla po Cham si SFO1 Jake Ronald Solis ang investigator dere ang investigator sang Bureau of Fire Protection. Make sure nga ka-unplugged ang tanan-tanan nga auto niya appliances. Kag hindi kita maggamit sa mga octopus connection bala nga damo sa isa kasaksakan damo ang nakasaksak. Oo, may tendency na siya mag-overload. Kag kung mga Christmas light naman, dapat na may ka-ICC kuan gid siya. Sticker. Iba niya Christmas light mga bartohon na no. Oo, naam daw siyempre iba hambal nila maka-keynote mo. Oo. Manaya kun yata mo lang gakalapod-pod ang ang mga suga kag wiring sa Oo, tama gid kanipis ang wiring niya. Wala sang ICC. Oo. Sa asod nga sunog ni sir ngati kamo naga-respond dito, kamo nag-investigate. Ano kalabanan usually ka mga rason inisyal lang ato sa. So base sa mga sa pila na kasunog na respondihan namon. Do halos kalabanan electrical in nature gid ang yung tunaan. Kag subong lang do naglapit ang ang Pasko kag paglapas ang Pasko do mo na kalabanan nagkatabo ang sunog. It means nga iban gagamit sa mga appliances. Oo, kag ang kuan gid ang siyempre may mga party. Yes. Hubog nakainom daw kakalipat na bala. Oo, mga nakasaksak mo ni, may ara mga niluto nga pinabayaan niya lang. Hindi siyempre sa kahulugbon lang. So ang mga pamala nakakalipat. Lipat Oo, kila na kun ang balay mo tong ala kawayang pero tidamo pa malay sa padla. Oo. Munang kalabanan. Okay, sa part sang Bureau of Fire naton seti ang kamo before sini gapat man kamo gani rekorida to inform sa public nga mag sa. Oo, na-intensify gina namon ang kwan ang nga fire prevention. Oo. Sa part nyo. Oo. So mo to ang isa sa ginapanawagan man sang taga Bureau of Fire nga maglikaw gid no sa sining kapabayaan labi ni gid ito sa natabo to gani sa may Kalumpang ang isa to sa nag-investigation nga nagluto ang isa ka persona pati under influence of liquor kag dito nga nalipatan niya kag dito nga nagumpisa ang sunog pumutsam kag magluwas dira sa sa mga kuryente man amo nang importante dira nga ang iban nga ginabilin bala sa saksakan way ginagabot ika nga sa sining mga charger ni kay kalabanan daan subong damo gagamit cellphone bilin mo lang da charger mo abe nakasaksak ti nagainit ina sa tapos alunay kaya mo na makakos man sang sunog kag iban man nga mga appliances dapat tapos gamit agabot na yun hindi na patiniron pa puputsam. All right. Ini si Bumbodjo Marvilla para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Pasta Radio, Bumbo! Salamat kid Bumbodjo Marvilla sa imo siniiyang follow-up report. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo no do bisan kita gani personal do kundi kita magkapati nga man kiti kumadumduman ninyo sa Pizza 24 naka-interview pa kita sa kay
Major Sangrines. Ang last portion sa interview ta ko Major sa sarang naton iyang mabilin abing palinton o rabiso sa aton sinima kabumbo. May kantana naman niya sa sunog. Tingko kay hindi ta na gusto masulit pa iya ang natabo sa tuwig 2020 sa may Barrio Obrero. Kami nagluntad man niya nga sunog, pizza 24 man. Tipitik sinta siya pagkahapon. Nagluntad ang sunog sa Kalumpang San Juan area. Nagmadamo man ang nagkakalahalitan. Sinigid lamang nga kagahon, pizza 26 pagkatapos ang adlaw sa Pasko. Nagluntad pagid ang sunog sa may veteran sa village. Gani nga aton sini nga ginapalinton gidiya permi nga dapat mangin responsable kita. Delikado katama kon magluntad ining sunog. Kay dako ang kahalitan nga sarang matuga sini. Madulaan ikaw sang gamit, madulaan ikaw sang balay. Worst, madulaan ikaw sang kabuhi. So, masami naton nga ginapalinton, likawan naton ang mga substandard when it comes sa electrical materials. Sa paghimo sang koneksyon abi sa aton sini nga puluyan. Mambal kita tikay kung magbakal kita mumbot sa mabisang standard nga material, mahal. Pero ginagarantiya sinang mahal nga standard nga material ang safety sang imo puluyan kag sang imo sini propiedad kag sang imo sini kabuhi. Kag labi kag labaw sa tanan ipaobra sa tawo nga mayara sang ideya o knowledge, ihibalo tuhoy sa koneksyon sang kuryente. Kag ining mga illegal connection, likawan na kuntani ni naton. Kay hindi kita dira makaminos. Sa baylo, problema sina iya ang nagahulat sa aton. Kung sa mga English babla, disaster waiting to happen. So, kasubo man iya batyagon, kasubo lang tawon, nga may mga kabumbo kita nga nahalitan sang bagyo before and after sa adlaw sang Pasko. Nga nagalaom kita nga mangin malipayon, matawhay ang aton sini nga Pasko, pero bangod sa sining sunog sa aton sini nga mga kabumboti, kulang ang imo sini kalipay kiti nahibaluan imo nga may isig ka pareho ikaw nga nasunugan, nadulaan sang puluyan, nadulaan sang propiedad. So dapat disiplinahon taman naton sini kaugalingon sa mga nagapatindog sang puluyan, sa mga tawo nga yara sa sulod sang panimalay nagakabilin. Unahon tagid permi sa aton sini nga mga kabumbo ang kuryente. Kung wala man lang ginagamit, patya na lang. I-switch off. Tapos kung nag-charge ikaw sang imo sini nga gadget, make sure nga hindi mo man iya pagtulugan inang isaksak mo bla tapos mapiyong-piyong ka kay imo sini nga ginalauman niya pagbugtaw mo full charge na. Tidira pagid sina ang risgo sa aton sini nga mga kabumbo sa pagluntad sang sunog. Ikaduha sini nga palinto naton ti ang mga nagagamit sang liquefied petroleum gas. Hilabi pa iya karon nga ti sako ang andaanay luto diri luto didto. Amo ni ang duha ka mga bagay nga dapat sini ninyo tandaan. Ang kuryente kag ang liquefied petroleum gas. Para nga ti malikawanan naton ang anuman sini nga insidente sang pagkasunog. Kag kabay pa nga hindi na ni masulit pa.
53 minutos na kaligad sa takna sini nga alas 12. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa, ma-check ta sa mga police reports bala kung ano ang nagkalanabo sa tong humalin pitsa 24 tubtub pitsa 26. Kaga anong latest sina diri sa aton sini mga kabumbo katulad ng lamang iya sang pagpangluthang sa Manwasang Leganes sa isa ka KTV bar. Pagpangluthang sa Manwasang Kalinog. Pagkaulamid sang dismiss nga pulis iya sa kaso nga piracy, lakip na rin pagpatay sa security guard sa chief security nga nagadala sang kwarta. Ano nang latest sila diri sa aton sini nga mga kabumbo? Lauman ta nga Paskwahan man kita sa nga aton sini nga kapulisan from the Iloilo Police sa Provincial Police Office, Iloilo Police Provincial Office. Paskwahan man ta nila sang maayong development kag update tuhoy sining mga police reports or mga insidente, kaso sa pagpanglutang, pagpanghold up. Kay ti ko magpadayon ini kag lunsay unsolved, lunsay case closed or whatsoever, nagapadala ini isang mensahe sa mga kriminal nga sigihon ta lang ni pangmiktimata. Sigihon ta lang ni pamatay ta, sigihon ta lang ni panghuldap ta. Hindi mamasulbar kay hindi man ta madakpan sa kapulisan mo. Nga aabin di sila madakpan, nga aabin di sila makasuhan. Sa aton sini makabombo, balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumon. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang pagpain o pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero.
Tag sa katribo ang nagapasundayag sa ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang 1 ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang 1 ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sining alauna, may winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga Block 22, Lot 20, PHHC, Mandurriao, syudad sang Iloilo. Ang aton sining winner may proof of purchase nga Ladies Choice Mayonnaise, 52 anyos. Ang winner naton, congratulations! Chodora Dakilanya, sang Block 22, Lot 20, PHHC, Mandurriao, syudad sang Iloilo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 5 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. May anom ikaw ka oras, agod nga i-claim ang imo siniya nga premyo nagahulat na diri sa istasyon sang Bombo Radio 1,000 ka pesos. Ginabugusan sang 500 pesos ka cash, kag 500 pesos ka balor sang gift pack sa liwat. Congratulations, Chodora Dakilanya sang Block 22, Lot 20, PHHC, Mandurriao, Iloilo City. Ang aton siniya nga daily draw ang gintambungan sang aton nga FD Representative Arlene G. Punsalan. 6 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Ano na ang update sa mga nagluntad siniya nga krimen? Sumugod pitsa 24 sa bulan sang Disyembre. I-check naton si Bombo Chari Sumagpao, direktamente karon sa IPPO. Bombo Chari, sa report please come in. Ginpangalanan ng Leganes Municipal Police Station ang suspect sa pagpangluthang patay sa may isa ka KTV bar sa Banwa sa Leganes, Bombocham. Ininatabo sa Disyembre 24, 2022 bisperas sang Pasko. Kung matandaan ni sang aton nga mga kabombo, ang mga biktima diri amo si una ni papay gid ni siya si Cyril De La Torre, 52 anyos, sang barangay Pagdugi, Dumangas, Iloilo, kung sa diin nakaagom ini siya sa pilas sa Guya. Ang duha naman kapilason nga biktima amo ang hinablos niya si Noel De La Torre, 32 anyos, kag nakaagom naman ini sa pilas sa iya nga paa, kag ang kahera pagid sang KTV bar nga amo si Ezra Prudente, 22 anyos, taga Tabukan, Dumangas, kag may pilas sa iya kamot kag paaman. So sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant John Robles, ang Chief of Police sang Leganes Municipal Police Station, iya ginpahayag nga ang suspect amo ang ginkilala na kay Carlos Hetchanova, 47 anyos ini siya, kaga residente sang Barangay Paho, Banwa sang Zaraga, Iloilo. So at large ini sa gihapon ang suspect, pero may mga impormasyon na nga nabaton ang Leganes PNP nga may plano nga magsungka na ang nasambit nga suspect, kag ginapahayag sang Leganes PNP nga bukas kaga ginasiguro ang seguridad sang suspect hinali nga magsungka gid man ini. So ang suspect naton nga ni Bombo Champ si Hetchanova, dati ini siya nga seminarista kag sa subong gaobra gali ini siya sa local government unit sang Zaraga. Sa inisyal nga impormasyon man nga sa pag-imbestigar man sang Leganes PNP, nagaobra ini siya sa opisina sang Vice Mayor mismo sang Zaraga. So kung matandaan man sang aton nga mga kabombo, sa December 24 sa may Beverly KTV bar, ara na ni nga daan nakauna pungko ang suspect sa may bar, kaga may gina-table na ini siya nga entertainer. So nagainom lang suspektado kag may gina-table sang nag-abot ining grupo sang mga biktima, kag dito namin natabo nga komosyon.
ang ginalantaw subong sang Leganes PNP nga anggulo amo ang pagpangimon sa isa sa mga entertainer man kag di syempre ang tanan ini sila may impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. So wala pa ni na check yar subong ang armas luthang sang suspetsado kay ti sang pagpaniro niya sini nadala niya ang iya sini nga armas nga gingamit. Pero base sa na-recover ng mga empty shells, ang iyang gingamit amo ang kalibre 45. So kung hinali nga ginahulat na lang ni nga daan sang Leganes PNP man ang desisyon sang pamilya kung mag-file bala sila sang kaso o kung na mapasettle na lang, kung ang mag-file gid man isang kaso, posible gid niya pasakaan ini siya sang kaso sang homicide kag duha ka kaso sang frustrated homicide. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant John Robles. So far ma'am, ginigsos na naman ang tanan-tanan nga posibleng lugar nga iya pagapalagyuhan. Pero sa subong na remain siyang at large, kag may mga information nga nagasulod sa amon pero actually wala pa man nakaistorya ang family ng suspect nga plano man siya nga mag-surrender pero hindi pa na siya confirm. Amon lang dire nga open ang amon ng opisina kung ano man ang iyang nga posible nga paghahimuon. Okay, sir. So, subong napangalanan na naton, sir, ang suspetsado? Yes, ma'am. Ang ngalan niya, ma'am, si Carlos Itsanova. Carlos Itsanova alias Kaloy. Ang iyang middle name, ma'am, is Martelizar. Mm-hmm. Ang edad niya is 47 years old. Single kag dati ni siya nga seminarista ma'am tapos ang iyang address sa Barangay Paho, Saraga, Iloilo. Okay, sa subong sir ano ning obra niya kay ti hindi na ini siya seminarista? Ano na siya ma'am kapang-empleyo sa LGU sa Saraga Local Government Unit sa opisina ni Vice Mayor Matutina ma'am. Okay. Sir, ang pwede mo masaysay sa amon liwat, ano gid ang natabo dito sa may KTV bar? Kag ano ini nga KTV bar, sir? Sa Beverly KTV bar, mga pasado alas 12 sang kagahon sang December 24, subong nga tuig 2022, nagainom ining suspetsado sa mag-abot ang grupo sinisang mga biktima. Tapos may komosyon nga natabo tungod sa ang posibleng ang gulo na lantaw namon pagpulo pangimon siguro sa isa sa mga katibol sa suspetsado ma'am. Bali may gintable na siya nga babae pag abot siya tiya nagkuha sa din sang katibol nga babae. Tapos nag-abot ining grupo sang biktima nga magiinom-inuman tapos amo to nga may komosyon nga natabo kag amo ni ang ginghalinan kung sa diin nga do na guro man sa tungod sa ilimnon man amo na nga pag natabo ang pagpaniro sang suspetsado. Ang napatay amo ning si Cyril nga De La Torre tapos ang isa amo si Noel nga De La Torre man kag ang isa mo ning babae nga si Ezra. Ang pilason, bali ang napatay mo ni si Cyril nga on the spot pag-abot sa ospital, gin-declare siya nga dead on arrival, ma'am. Okay, sir, ang na-check, sir, ang armas luthang nga gingamit sang suspect, lisensyado ini, sir? Hindi pa naton inamatulid kay tungod nga gingdala ini sang suspect sa pagpalagyo. Pero ang nakuha nga base sa impisyal nga nakuha, kuhan siya ng suitable siya sa caliber 45, ma'am. Mm-hmm. Okay, sir, ano ang pag-igapasaka nga kaso ni sa aton nga suspect, subong? Posible nga i-file ni sa homicide kagang duha ka frustrated homicide. Mm-hmm. So far, anong statement sang pamilya sang mga biktima, sir? Sa subong, harap na hunong pero stable na sila sa hospital. Ginasige man namon nga follow up dito
kag ang kuan hindi man nga malayo sa nga posible nga mabasi magpareglo man sila, pero ginahatag tanan na ang sila kung i-file nila ang kaso. Sa subong nga medyo daw hindi man namin nga itabo tungod nga sa season sang Christmas may mga insidente kita nga hindi gid malikawan. So mambal ko lang sa suspect kung sa diin man siya subong nga ang Leganes PNP open gid kung magpaminsal siya nga mag-surrender kag ginapangako ko ay ang iya nga safety. Tapos sa banwa naman sa tanan nga pumuluyo sang Leganes nga kami diri sa Leganes PNP wala untat sa pag-ubra kag mapahilayo ang ini nga mga hitabo no. Kag ginapasiguro man namon nga ang masunod din nga mga inadlaw hasta sa New Year wala kami kung pwede pa lang hindi kami magtulog para lang bantayan ang pumuluyo sang Leganes. Nabatian sa aton nga mga kabombo si Police Lieutenant John Robles, ang Chief of Police sang Leganes Municipal Police Station. So Bombo Champ ginapasiguro ni sang Leganes PNP paagi man kay Police Lieutenant Robles nga kunin kaso gid man tuod ining impormasyon ni ila na baton nga maga-surrender na, gusto na mag-surrender ni Mr. Hitchanova sa kapulisan. Ginapasiguro sang Leganes PNP ang seguridad sang suspect kung in kaso gid man madayon ini siya sa pag-surrender. Kasi suno diri man kay Police Lieutenant Robles nga hindi gid malikawan ya nga may ara gid sang mga insidente nga nakatabo bisan tion sang Pasko sila sa kapulisan didto sa may nasambit nga banwa amo ang suno siya kung pwede na lang nga hindi na sila magtulog para lang ma-secure ining seguridad sang mga pumuluyo sang Leganes himuon na Manila sa ila banwa Bombo Champ. Amo na yung trabaho sang police. To serve and to protect. Ambal pa ni Lieutenant John Robles. Kung pwede pa lang hindi kami magtulog para nga mapasiguro lang namon nga safe ang mga pumuluyo sa banwa sang Leganes himuon namon. Amo na yung mga tinaga nga gina-expectar naton nagikan sa isa ka Chief of Police. Kag sa kay Carlos Hitchanova, Loy, kung nagapamati ka man subong, ang pinakanami sini nga Paskwa, nga imo sini sarang mahatag, ang pagsungka kag pag-atubang sa imo sini iya nga nahimo nga kaso, hindi na pagpalagyuhi Kay base pa lang maglabot man sa punto nga kung ano man iya nga mga inistoryahan ay mahusayan pa lang. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, balik-balikan ta ni karon. Pero do okay niyang Leganes, pakalinog ta, what's the latest sa ginlutang sa riding in tandem nga gasakay man sa motor, Bombo Chari? Bombo Champ, so far sa may banwa sang Kalinog, padayon niya ang investigasyon sang Kalinog Municipal Police Station. Mismo ang hepe naton, si Police Major Daji De Lima, amo ang nagapangunagid sa pagpangamot dito sa investigasyon kag sa pag-follow up Manila. Kaya suno diri sa iya may ara na nahagip sang CCTV cameras dito sa may barangay Poblacion Rizal Ilawod sa may banwa sang Kalinog ining riding in tandem. Pero padayon pa ning follow up operation nila para madakpan kag ti asta subong ang wala pa ni sa gihapon identity ining duha ka mga suspetsado Bombo Champ. Pero suno sa iyaman padayon ang paglabot nila ni sa pamilya sang biktima para makuhaan tang statement kag para mabalaan na kung ano gid man bala na ang anggulo kag ang motibo nga ginpatay ining lalaki nga ma-attend lang man kun tani ini sang Christmas party dito sa banwa sang Kalinog sa nasambit nga barangay apang amo ni siya gintambangan kag ginpatay Bombo Champ. So dugang ko na lang Bombo Champ no ang latest nato ni sa may anay police nga suspect anay dismiss anay police officer mo. Dali lang yun bala mo na blahamban nila nga save the best for last. Dahil lang yun, balik-balikan ta nanay Kalinog. Ano nga ning istorya ni Kalinog ma-attend Christmas party tapos binanggaan or ginsundan sa riding in tandem kag ginlutang? Ang siling diri halin ining nasambit nga biktima Bombo Champ, halin ini siya sa barangay nila sa may barangay Barrio Kalinog kag ma-attend ini sa tani isang Christmas party man. O galing ining
ining suspect, ining ginkilala ni siya kaya George Bernabe, residente Biktima. sa Barangay Barrio Calino. Pagti ini siya negosyante, ini siya sang kawayan Bumbutsamp kaga may ukay-ukay man ini siya nga negosyo. Ma-attend kuno ini tani isang Christmas party apang ang suno diri sa investigasyon nga siya ang gulpi lang banggaan sining riding in tandem kag gintiro kaga dito na mismo patay siya Bumbutsamp. Isa lang man ni katiro apang patay ini. So ang iya ni nga pamilya subong amo pang ginapaninguhaan kuhaan statement man sang kapulisan kay ti ang iya ni nga pamilya amo gid ang daw ti hindi kapati kay ti tiyempo paswa ma-attender lang man kuntani sang isa ka party kay ti amo na ang natabo dayon nabalaan na nila nga ti ginluthang patay ining ila miyembro sang pamilya. Alright, so subong sige pang follow up. May mga development, may manahagip sang CCTV camera, so on and so forth. Sige. Bantayan tani ma-check taliwat sang latest update sa kay Police Major Dadji De Lima karon sa Pona, no? Kung way paginti buwase, no? Sige yon tani nga mga update para nga makasigurado tabla nga way kita gina istoryahan lang palapaw sa mga kapulisan now. No? Sa aton sini nga mga kabombo. Now, diri kita kadto sa santong dismiss nga pulis. Sino to? Si patrolman, kung Corporal Inosente, 80. Nagwa niya sini nga pangalan, kag na-interview taman ng gani, diri ang amay nga nagpayag nga involved siya to sa piracy sa may di nga nitong piracy, si Stansya, kung Carles man to nga area sakop pa, Bombo Chari. Sa Banwa sang Carles Bumbutsamp. So ini bala ining anay pulis nga ini nga suspect sa pagpang-hold up sa may Banwa sang Sara na kumpirmar man nga suspect man ini siya gali sa pag-hold up kaga pagpatay sa isa ka chief security guard dito sa Banwa sang Carles. Tikon matandaan ni sang aton nga mga kabombo Bumbutsamp sang Huwebes lang Disyembre 23, 2022 ini arestado ang pulis matapos nga gin-hold up niya ang supervisor sa JNT Express kaga ining supervisor kun tani marimit lang ni sa kwarta nga ginakapta nila nga balor 1.1 million pesos sa may Banwa sang Sara. Pero ining suspect nga anay pulis nga ginkilala kaya Lyman John 80 amo ang nadakpan nga suspetsado kag nakilala man base sa picture kay natandaan ini siya sang iya nga mga nangin biktima. So riding man ni Bumbutsamp may ara man ni siya sang driver apang pagdakop ni sa iya pag-aresto sa iya hindi ni siya mag-ako nga siya ang involved no nga siya ang suspetsado kag hindi man niya pagsugid kung sino ang iya sining driver. So kung matandaan man sa aton nga mga kabombo sang September 10 sinilang man nga tuig patay ang isa ka chief security personnel sa NBMD Security Agency matapos ini siya ginluthang sa tunga sa kadagatan sa may barangay Bitoon sa Banwa sang Carles Iloilo. Kung matandaan sa aton nga mga kabombo nakilala ang biktima nga amo si Wilson Gait samtang nakaluwas naman ni ang mga upod niya nga security guardsman, driver man, kaga boatman, nga kanday Jonard Barfinilla, Amir Alican, Hamin Kunda, kag si Bobby Ahusan. So ining mga biktima ni Kuntani, nagkuha ini sila sa pangsweldo nila nga 320,000 pesos ato. Nagkuha sila ni sang pangsweldo sa ila kumpanya sa may Banwa sang istansya, kasi sa tunga sang lawod sa Carles Iloilo amo to may nagasunod sa ila nga isa ka bangka man kagdi kun madumduman man may ara nga kung sa diin nga nakuha na nila ni ang ila nga pangsweldo kung tani may isa ka certain nga Jerry de la Cruz nagpakilala nagpalapit ini siya kay Wilson Gait nga security guard naghambal nga kung pwede makasabay ini siya pakadto sa may Sicogon Island kay may ara siya paryente nga barangay kapitan makadto siya dito. So sa investigasyon ni San Carles PNP naluoy ang chief security guard kag ginpasakay niya ang nagpakilala na si Jerry de la Cruz. Kag dito na sa tunga sang lawod ang nagasunod sa ilang bangka amo na to ang nagtiro patay sa security guard. Kag ang iban nga mga kaupod ni sang security guard amo ang sa kahadlok naglinumpat na lang man sa may kadagatan Bumbutsamp. So October 6 ni sang sinilang man nga tuig
ginfile ang kaso batok sa mga suspect sa nasambit nga piracy incident. Kag si ang gulo dito nga ginalantaw Bombo Champ amo ang inside job. Kay ti hindi nilang galing mapalayag man sang Carles PNP kung kanday sinugid ang mga din kasakaan sang kaso, isang kaso nga piracy with homicide, pero ang nasambit diri sa aton sang ulihin naton ni interview kay Police Lieutenant Jorda, ang Deputy Chief of Police sang Carles Municipal Police Station, masobra sa 3 ang ila gintang pasakaan nga suspect. Kasi ang munisipong nagwa ang pangalan ni Layman 80, ining dismissed police officer sa Maysara Municipal Police Station, nga amo na siya. Nadala ang iya nga pangalan sa isa sa mga suspetsado nga ginpasakaan sang kaso sa pagpatay dito sa may security guard sa Banwa ng Carles. Perfect. Thank you, Gitsa. Ini si Bombo Sari Galia Sumangkaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpaw. Sa Liganes, natumod sang kapulisan ang suspitsado. Naibaluan ang whereabouts. Nagaplano pala nga magapasaka sang kaso sa aton sini nga mga kabumbo kag may ara na sang istorya, filler, nga magasumpa ining si Carlos alias Kaloy Hetchanova. According to Liganes PNP, staff or empleyado sang Zaraga Local Government Unit under sa talatapan sang BC Mayor. Sa Banwasang Kalinog, natabo pitsa 25, pitsa 26 na kita sa karon. Sige pa kuno ang investigar sang Chief of Police sang Kalinog PNP, si Police Major Dadzi de Lima. May nasiplatan na kuno kag na kuan sang closed circuit television na footage ang posible mga suspitsado or suspitsado. Now, kadto kita diri sa bahin sang Carles. Carles is under the leadership of Police Major Lieutenant Colonel Major Jason Pansya. Ang natabo nga piracy, ang development sadto is that nga nakapasaka sang kaso. Nagpasaka sang kaso, pero hindi pwede mapalayag ang pangalan. Now, nadakpan ang dismiss nga pulis nga nagpang-hold up sang supervisor sang isa ka delivery or logistics company, kwarta mga 1.5 sa aton sini magkabumbo. Sandig sa pagpangusisa sa Bumbo Radio, isa man ini siya sa mga gintudlo nga suspect sa piracy case sa Banwasang Carles. Now, gina-follow up naton ini. From time to time, ang mga krimen gina-follow up naton ini. Sa aton sinikaron iya mga kabumbo. Hindi ko lang mahumpan nga nakapasaka na sang kaso nga piracy, pero hindi pwede mapalayag ang pangalan. Kaya ano ba si malagyo? Well, in fact, if you use your common sense, kung buhat ikaw sang krimen, definitely, kung hindi ka malagyo, manago ikaw.
And when the time comes nga mapasaka na ang kaso, maagi gid ina sa proseso nga kung sa diin kung may complaint batok sa isa ka individual, ginahatagan ini siya sang kay gayunan nga magsabat. Gina-inform ini siya sang a korte nga mag-execute sang iya sini nga affidavit. So nga awa ay ginapalayag sang Carles PNP ang pangalan sa mga ginpasakaan nila kaso. Oh? Sa aton sinima kabombo nga abi. Now, sang Pitsa 24, nagtry kita nga mag-reach out sa Carles PNP. Agod nga i-confirm ining involvement sang dismiss nga pulis nga si Lainel, ano to? 80. Nagpadala kita sang mensahe sa kay police Staff Sergeant, ang investigador basta police officer, Balaan, Christopher Balaan. Tiang rason sinadribanwa, hindi ko nila pag i-divulge ang name ka suspect, pero na-file na ang case. Kay kung magwa ang warrant, hindi nila mabalaan ka suspect. Hindi ko kaintindi kung anong plastada. Hindi pag i-divulge ang ngalan sa suspect kay para kung magwa ang warrant, hindi mabalaan ka suspect. Ano nga kagaguhan ng inyo man? Gin-clarify niya pagid. Ang namin niya kuno, hindi pwede i-divulge ang name ka-accused namon. Pero pwede siya kuno makapa-interview. Sisilingkot, sige, interview ta, sir. Viber, Messenger, Zoom, kung diin ka pwede. Nagambal naman nga, hindi man namon ma-confirm inagyapon kay as per instruction by the Chief of Police. Yan o sistema man. No? Ano ang klase naman yung kagaguhan kag kaunguan ng indala ni Panchadras Carles humalin rin sa uton pakadto sa San Rafael subong sa Carles naman? Masunggod ka lang ang bingit ka nga pansaka nga ginakomentaryuhan ka sa radyo kahit hindi ka man kaisrot ka trabaho mo. Daog-daog ka pa kalyutinan to, Chief of Police sa Legales. Plano pala nila magpasaka ang kaso, hiningadlan na nila. What's the difference? Kay kuno malagyo? Tawo nga nakakomiter sang krimen, definitely malagyo, manago na. Ano pang pulos sa tago-tago sa ngalan? Not unless nga involvado man kamo or sinugo nyo inang tawo nga magkomiter sang krimen, mang-hold up, kag bilang bulig nyo sa iya, tago-tagoon nyo lang anay pangalan. Para nga sa mga nakabalo, pag iba nyo nga kaupdanan, hindi ka mo matumod. Amo na. Pinasakaan na siyang kaso, hindi pa malawag ang pangalan? Police Colonel Alinio, sir. Police Brigadier General Leo Francisco, sir. Paki-check naman ang performance nitong si Police Major Jason Pancha. Galing siya ng uton, pumunta na San Rafael sa German National na pinatay, hindi na nasolve. Ngayon, punta naman dun siya sa Carles, ang lahat ng kapanusan niya sa uton, sa San Rafael, dinalayan doon sa Carles, oh. Anak ng tinapa, Colonel Alinio, tsaka General Francisco, sir.
Bakit wala na bang ibang pwede opisyal dyan sa Campo Delgado? Bakit tayo nagmamantiner kay Pansa? Palitan nyo na lang ito, sir! Gawin yung chief security ng gate dyan sa Campo Delgado? Kasi kung saan ito siya ma-assign, umiisog yung mga kriminal. Sa mind ng kriminal, Colonel Alinio, General Francisco, sir? Anak ng tinapa, oh. Yung chief of police dito, si Pansa? Sige lang. Maniro lang tayo ng tao, mang-hold up lang tayo. Hindi naman ipapalayag yung pangalan natin pag tinanong ng media. Lalo na ng bumbo. Di ka ba'y pa may mga nagakaigo na kamo nga lihok? Ang mga opisyalis na ton? Sino mayor ka, Carles? Si Mayor Sigfrido Bitita? Sakto ko? Siya ang mayor? Sa mayor sa Banwa sa Carles? Oh? Sir! Pangita to bisang liyog lang ko, pangita to bi paskwa sa mga taga Banwa sa Carles sa mayo-ayo man nga opisyal nga magpungko nila dira bilang chief of police. General Francisco, sir, Colonel Alinio, gawin nyo na lang pamasko, palitan nyo na yung i-relieve nyo na dyan. Yung chief of police, saka yung nyo na rin, isama nyo na yung mga bulok niyang tauhan yan. Ibisan di mo siya ibutang niya, huwagin siya sang krimen nga nasulbar, nak ng Sus Maria ka, gusip po. Unang kilala ko pa nga taga-Bingawa, rugtasan mo. Oh. Sarawayan. Oh. 35 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. The people of Carles deserves a good chief of police para nga mapasigurado nga safe sila. Daog-daogon pa sa daog-daogon pa sa lieutenant. No offense meant sa kay Lieutenant Robles. Pero hambal bala sa mga pulis, lieutenant ka, magluwas lang kung air ka, akademyan ka, lieutenant ka, ikaw ang pinaka-lowest mamal. Una mga istorya sa mga akademyan mo, mga air, mga PNPA, mga PMA, basta akademyan. Pero tikong rose from the ranks ka, lieutenant ka pa, inspector ka pa, lowest mamal ka na. Pero yun pa sang lowest mamal, maminsar, mag-akto, magtungod sa responsibilidad niya bilang chief of police, ang major. Ang major. Pero basi bala major problem niya si Sir Pansa, hindi niya kay major nga pulis, Ikay kung ginatungdan yun yung sininga trabaho, ay man tadita, way tatani og tasan, di ba? Sa aton sinima kabumbo, kung ginatungdan yung responsibilidad nyo nga to serve and to protect, way man tatani problema sila dre. Sa aton sinima kabumbo, kung may mentalidad lang si Major Pansa katulad ni Lieutenant Robles, nga halos pa lang kung pwede, di sila magtulog para nga mapasigurado nila nga safe and secure ang mga pumuluyo sa nga ila siniya nga area of responsibility. Payo ko tani. Aling hindi malas si Carles, no? Sa ila to yan nagtupa. 38 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa. Ari Pangino? Oka. One COVID allowance. Nagligad to, Biyernes. I-release na ko, no?
Di na mo man nagpalati kay release na kuno mo. Tapos, pagyapon, di sa nungin man i-release ni kag ang gratuity pay sang mga empleyado sa city government, mga casual kag job hire. Anong latest sila, Dre? Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras, 39. Mas samigaman bala sa hapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle kun huo ang imo sabat ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini.
I-report gilayon sa inyo nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, 45 minutos na nakaligad sa taknan sa ningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby ka sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check naton sa madugay si Bombo Lindsay Bade na may kang tanan sa one COVID allowance. Setyembre pa lang, batian ko na ni nga i-release na mo. Dugay-dugay man, New Year na. Ang one COVID allowance, why gyapon? I-standby kay check naton ina. Sa din madugay sa aton man siniparay nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. May naghambatos nagligad nga Biyernes ko no. I-release na ini. Tipro sa Biyernes to binantayan man to sa mga nagahangla sang sang one COVID allowance. Pero ti why gyapon? Negative, naruya lang to yang mga medical workers. Nga sa Malawi nga tiyo, nagahulat sining one COVID allowance, ti why gid? Basi mauna pabladula ang COVID daw. Sang sa pag-release ng OCA. Si Bombo Lindsay may follow-up report. Lynn, sa report please come in. Amat-amat na bombo cham nga nabaton sa mga health workers diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo ang one COVID-19 allowance so kunang ining OCA or OCA para sa bulan sang Enero tubtob Pebrero subong nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office, iyaging pahayag na tinagligad nga semana nabato na sa masobra 40 ka mga health workers sa Hospital Management Office kag masobra 60 ka mga vaccinators na mayara sa special power of attorney para sa mga wala sa account sa Land Bank of the Philippines ang ilang one COVID-19 allowance para lang inabumutsam sa bulan sang Enero samtang 29 naman ka mga health workers ang nakabaton para naman niya sa bulan sang Pebrero. Tisunod dari kay Dr. Quinion, 10% pa lang kung lang tawon sa 1,237 ka mga health workers sa probinsya, bumutsyam 10% pa lang ya ang nakabaton sa one COVID-19 allowance. Ginashag na rin ni Dr. Quinion nga wala ginpanaog ang kwarta sa Iloilo Provincial Government, specifically sa Provincial Health Office, buot sa lingon. Ang pondo, bombo cham, yara lang gidya sa may bahin sa Department of Health. Tiuna na darigin at hagman ni Vivian Salmon, ang Supervising Administrative Officer sa Provincial Health Office, nga ang tanan ng mga requirements ang ginpasaman sa Department of Health pinaagi sa one COVID-19 allowance information system. Ti apisar nga may ara sa kabudlay nga na-eksperyensyahan ang personnel sa Provincial Health Office sa pag-upload sa sining mga requirements na tigayon ini sa gihapon nga makumpleto kag napasa sang March 2022. So ang ining
ang ining pag-serve or service ko tani sa mga health workers Bombotsam halin January tubtob June 2022. So supposed to be 9,000 pesos ina siya ang mabaton sa mga health workers per month ina siya Bombotsam. Ugaling kay ti sa subong ang na-process pa lang how 10% pa lang gid lamang sa 1,237 ka mga health workers, which is duha pa lang ya ka bulan Bombotsam. So ang remaining nga mga bulan nga dapat kung tani mabaton nila nga 1 COVID-19 allowance ina pasubong ang hindi pa mahibaluan kung san o ginabala matigayon kay ti nagapakigangot man kita sa bahin sa Department of Health kung ano na yung update with regards sa 1 COVID-19 allowance, since nati may ara ya sa pahayag ang Provincial Health Office na wala ya sa ila ang pondo kundi dito sa bahin sa Department of Health o galing kay ti wala gid kita sa may nabaton nga sa bata halin sa nasambit ya nga ahensya. Yari aton mamatian ang pagpahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion. Ang OCA o kung 1 COVID allowance salin ina sa Department of Health para sa mga health workers. Ang kwarta wala nagpanaog sa aton sa province of Iloilo. Didto lang siya sa DOH Western Visayas. Karon dugay na naton no sang Provincial Health Office kin facilitate halin pa sang una nga parang ma-upload no ang mga ngalan sa mga aton nga mga gin-hired nga mga vaccinators. So ang isa ka account upod ina Provincial Health Office staff, Hospital Management Office, kag ang aton nga mga 900 plus nga provincial hired vaccinators sa isa ka account under Provincial Health Office. Karon may process ina of uploading the names, and likewise si DOH nagapangayo man sang mga hard copies of the DTR no, aside from uploading in the system no sang mga kilalan nga mga requirements such as ang ilang DTR, ang land bank nila, kung wala sila land bank may certification or SPA sila no nga gina-require ni DOH aside from other pagid nga kadamo sa mga teen no nga ginapangayo sang Department of Health. Now gin-process ina sang PHO karon due to mga unavoidable circumstance kag kadamo man bi nga numero kadamo gid sang aton nga vaccinators may mga ara si DOH nga mga requirements nga nagapangayo pagid sila additional requirements karon which are beyond our control already. So karon mahulat-hulat lang kita kay because nga gaayo man si Department of Health sa pag-insindi last time sa nahambal ko na January, February supposedly mag-aabot no kag sang before Friday, which in fact received by some. Mga ara ang nakabaton ang Hospital Management Office kag ang 60 plus kabilog nga may SPA sang January kag ang 29 ka mga health workers nga mga vaccinators nga may SPA kay wala ni sila mga land bank na nga account amon ang nakabaton sa para sa February. Gusto man namon ginawag namon nga pag panawag para nga mahatagan kita sang access no kay ang system like bilog siya nga country you are only given certain time or a day para nga maka-upload. So considering 1,237 hindi maubos ina-upload. Kay ang system aside from ang may weak internet connection may ara pagid nga sirado gid ang system. So bisan mahambal sila nga open pero because nga kahinay isang uploading isa-isahon mo na kapang encode hindi enough ang isa ka 12 hours or even 24 hours para ma-upload ang tanan. Nabatian Bombotsam si Dr. Maria Socorro Quinion, ang head ng Iloilo Provincial Health Office. So amoy na ang isa sa mga rason ko nga ang tinabudlayan man ginaako man sa Provincial Health Office nga nabudlayan gid man sila sa pag
upload sa sining mga documents na kinahanglanon sa Department of Health sa system mismo sa Department of Health. Kaya sa pahayagan ni Dr. Quinyon, hindi lang niya ang bahin sa Iloilo ang nag-upload sa documents or requirements, kundi bilog na pungsod ang nag-upload sang tagsa ka mga dokumento sa isa lamang ka system. Amo na kon ka isa, nati hindi gani ko na malikawan nga or hindi makaigo ang 24 hours ng Bombocham sa pag-upload sa sining mga dokumento, pero na-comply inatanan sang Marso pa 2022, natigayon inatanan nga makompleto sang 2022. Ti ang sa pahayag man diri sa bahin sang Provincial Health Office, dito na yung kwarta, gin-download sa Department of Health Bombocham, kag hindi sa Provincial Health Office Bombocham. Okay, dugay na ni Bombolins. Why gini mapangitaan sang solusyon ini kay kabudlay sang isa lang ka system or may ara dira sang butang naton abi may congestion sa amo sina nga sistema ti why binangita sang alternative nga pamaagi agud nga madasig ini nga ma-download ang mga dokumento kay ti kun pamatian ta lang ni sila nga may problema sa system, may problema sa pag download or upload or whatsoever, ti ang mga health workers nato noobrahanan ni nila mo. Amo gid. Kung sila man to be that time, abi sila man nagambal, ay hindi kami magubra. Kabudlay. Malatnan kami ka-COVID na gron. Hindi kami ti balon di may man, may PPE man kamo, may personal protective equipment. Ay delikado na ya. Ti pwede ayahan sina. Sa tong amo ni nga tsimpo, gobyerno taga-panawagan sa mga medical health workers. Anay kay nagsabat sila, subong niya pantuso nila iyang mga nagpangabudlay sang tsimpo sang COVID, nagtaya man sang ila sini iyang kabuhi, kag kabuhi sang ila sini nga mga himata. Tapos subong rasonan ta lang niya kay kabudlay, mag-upload, kabudlay sa system. Inhustisya, pirmi Bombolins. Amoged, oo, Bombocham. Actually, ang sabahin sa Provincial Health Office ng gani sa papamangkot man natin kay Dr. Quinyon nga ti amo na ni na experiencehan sa PHO nga may ara sang glitch or may ara sang system error abi ang ginobra no sa Provincial Health Office, pero ti suno man sa iya sa ilaman nga supervising personnel sa sining one COVID-19 allowance, nag-top na sila Bombocham before pa lang yagin pahibalo na nila ang Department of Health sa pagpamuno man ni Dr. Adriano Subaan nga may aras ang error sa system. Amo na nga nagapahayag man ang Department of Health Bombocham nga liwat-liwaton lang ang ining pag-upload sang dokumento kag amo na by March 2022 natigayon nga makompleto ang ining requirements na ginapangayo sa Department of Health Bombocham. So ang remaining na mga bulan, advice diferensyado na gani pero liwat-liwaton lang kuno. Ano klaseng advice naman? Oo, ginaliwat man gani sa bahin sa province. Ang burden Bombolin si atag panilaya sa mga medical health workers. Dapat kay diferensyadong system, himo sila liwat or provide sila sang another pag iya nga mga pamaagi agud nga mas mahapos sa aton sini mga medical frontliners. Hindi kaya mga medical frontliners may hambalon mo nga sige-sigiha lang isend. Ti sa sige-sige nga send dito kang nagtuga pagid sang siguro ti nagsulupot na to bala ko kumbaga pa Bombolins, nagtiringob na to, nagbugat, hindi kag lala memory, so on and so forth, no? Kaya hindi magkikita particular kag technical kun na system na kay iyan sa mga IT graduate, iyan sa mga electrical engineer, but sa pinakahapos nga explanation, hindi tani dapat iya nga balon mo lang iya nga liwat-liwata lang da send. Liwat-liwata lang da download. Di balaan mo na nga problemado mo pa nang i-advise mo, di ba? Amo gay Bombocham, pero ti ila tawon ta ibaloon ta kun matigayon ni ang paghatag sa duga nga mga bulan sa ila nga one COVID-19 allowance kay ti 9,000 pesos man ini. Ang January kagang February ti amakon mo 10% pa lang sa mga health workers ang nabaton. May mga bilin pa nga ti wala mahatagan sa first 2 months Bombocham sa 2022. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanio Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo.
Bombo! Salamat kida Bombolin sa imo sini nga follow-up report. Oh. Tapos hibi-hibi mga opisyal tadre, mga nurses, doctors, hindi nyo man kami pagbayai, kay ginakulang subong ang mga frontliners, amo sila mo sadto. Yang pagtatap nyo sa mga medical frontliners nyo, sa mga medical health workers, kamusta bay? Ha? Amo ng pinaka-brilliant ka ideya nga ma-share ninyo sa nagahangla nga medical frontliner? Sige-sige halang send, sige-sige halang download? Bala mo na nga guba ganing system, problemado system, ang balon mo pa nga sige-sigihon? Kung sino man ang nag-advise na, buwas, buy one take all to inisyatibo sa supero upod ta mabakal. Ito naluoy ako sa imo. Oh. Pero dali lang gid, hingagawon ko gini kay mayong balita di para sa mga job order kag sa mga casual employee na tuhoy sa sining special session nga para iya sa gratuity pay sa mga empleyado dira sa city government. Bisan pa paano do may palaabuton kag lauman ka bala nga hindi ka man masiro sa palabuton sini nga pagbulag sang bagong tuig. Momo Angel sa report please come in. Bombo siya, posible magapatigayon sang special session sa Webes nga adlaw ang sangguniang panglungsod sang Iloilo City Government. Agud istoryahan ang gratuity pay para sa mga casual ka job order workers sang Iloilo City Hall. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, iyaging pahayag na ginapangitaan nila inisang ligwa kag ginalantaw ang pondo kung sa diin magahalin ang gratuity pay sang casuals kag job order workers. Sunod sa natungdan, naga-overtime ang nagkalain-laing ahensya sang Iloilo City Hall agud mahimuan o kung mahimo ang ila katungdanan. Sunod sa alkalde, may yara pa iban nga mga job hires nga wala pa nakabaton sang ila nga sweldo. Ginapananaw sang alkalde nga 25 million pesos ang kinahanglanon agud matuman ang one-time gratuity pay nga hindi magsobra sa 5,000 pesos para sa mga casual kag job order workers. Durang pa ni Treñas, hindi siya makapasiguro nga mahatag ang gratuity pay bag-o magtakop ang tuig. Kung madumduman sa ating mga kabombo, magabaton sang 20,000 pesos na service recognition incentive ang mga regular employees sang Iloilo City Hall samtang ang 4,900 ka mga job hires ang magabaton initially sang 25 kilos nga rice subsidy. Yari at pamatian ang nanging pahayagman ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. May pundo kita nga base makitaan, mapatawag ko sa special session para makahatag kita gratuity sa mga casuals naton kag job hire. Especially Mayor, so far sa pagbanta-banta nimo mga pilaayahan ang mahatag sang city government sa mga job hires, Mayor? Ang ginabutang to sa iyan ni Presidente, maximum 5,000. So, mapangita sa pondo siguro ang kinahanglan ba sa mga 25 million. Mayor, tentatively, ayan, may ngagaw by the end of the year or by next year ining paghataganay? Ang paghatag, hindi lang ko siguro, no? Kahit like subong holiday, although subong holiday, overtime to gani ang aton accounting kag iban nga mga opisina para nga release kita dayon, no? Kaya may mga job hires pa nga may nasa sweldoan. Bali, Mayor, ang special session within this week man? Base kinatanaw ko ba si Thursday? Well, una, nagapasalamat ko kay Presidente Marcos nga gintugta, no? Because usually why ni sila nakuha sa government because wala sang employer-employee relationship. But because the circular released by the President, pwede kita makaatag sa ila. Bobo Champ, nabatiin naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas may kagtanan sa sining gratuity pay nga mabaton sa mga casual kag job order workers sa may Iloilo City Hall.
Kabay pa matigayon ini para nga makayumyuho man ang mga empleyado dira, no? Yuhong balak iti bangod man sa ila sini nga pagtrabaho, pagpangabudlay, may palabuton sila. Kabay pa madunlan ang mga job order kag mga casual employee nga maggabakal sa pagkaon gamiton ining gratuity pay nga ila sini nga trabaho bantay lang sang 15-30. Salamat gid Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichuliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Dari wabit si Bombo Angel Tan. Mga taga City Hall nga 15:30. Sok mainyo lang ko Grabe ka man imo bumutsa miya kung hambang madunlan kami iti naturalmente. Iway mga mubra na, kisi 30 na ubra nyo. Oh. Tapos mapabot-abot ka mo ka gratuity pay. Oh. Ang mga angay gaan sa gratuity pay, aga pagabugtaw, last 3 ang kagaong nga panilhig na dalan. Ang mga traffic enforcer, magluwas lang sa mga sa mga bata-bata ni Hitler nga lain niya nga sinyas, hindi Hitler mo na sa iban pa yan nga nagatrabaho gidla. Amo na yan dapat gaan na gratuity pay pero inang bantay lang yan sa 15 kag 30 ka mapakita. Ay magradunlan kamo. 5 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa Kitita Regine. Si Momot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog ng kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa.
Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini. Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and syempre, liwat kita nga nagaupdanay para sa saniya palatuntunan kahapon lamang. Good afternoon, kids, sa inyo tanan-tanan. Joining me today, ara sa inyo nga mga sala, ara ang ibang maybe sa ilang nga kusina, nga mga ginapang kuti-kuti nira, or maybe ara sa balay sang friend, balay sang paryente nga naga pamaskwa pa, no? Kag naga pamasyar. Wherever you are, sa saring nga mga tinion, thank you so much nga nagaupod ka mo gihapon diri sa aton, and we continue giving you mga very interesting nga mga istorya para sa inyo tanan gina-share diri sa aton nga mga letter senders. And so welcome mga kabombo. Today is the 26th of December 2022. Ilisipon ang mga inadlaw kag magabag-ong tuig na kita. So join me sa saninga hapon, and I also say thank you sa tanan natin nga mga letter senders nagahingagaw nga makasulod ang ilang mga istorya for the year 2022. Kamu dira, pwede gid nga makapadala, makahingagaw sa inyong mga istorya, i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope you had a really great celebration
sa aton nga Christmas na batyagyan yung gid ang presensya sa aton nga Ginoo. And now, diri na kita sa aton nga New Year countdown. Ilang tulog na lang, bagong tuig na mga kabombo, 6 days to go before the year 2023 comes in. And today sa aton nga palatuntunan, kahapon lamang, yaring aton nga bahanon para sa inyo tanan from the Bombo Music Festival, nagikan kay Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Someday When I Am King. Updinin niyo ako, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. Someday When I Am King,
para sa inyo, mga kabombo. All set na kamudira, ready na, busog na, naka-relax na, continue relaxing. And enjoy the stories diri sa KLP. Again, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program sa Monday edition. Kagari na ang ato nga first story para sa inyo, and this is from Inday Mel. And the story says, Dear Tita Regine, maayong hapon sa imo, Inday Regine, kag sa tanan nga nagapamati sa sini nga makawiwili nga programa ang kahapon lamang kag sa sikat nga estasyon sang Bombo Radyo. Inday, ari naman ako magasaysay kung paano kami naghiwat sang Christmas sa amon barangay. Inday Regine, kinaanda namon kung magabot ang bulan sang December, nagadaigon kami sa tagsa kabalay, kag masadya kami kay kadamo sa amon. Nagahalin kami na alas 6 sa gabi, kag nagapauli kami mga alas 2 na sa kaagahon. Bale, duha ka barangay gawa ang malibutan namon. Inday, may balay ka man nga maagyan, nga wala man kwarta, ti pasalamat lang. Kag iban, mga itlog ka manok ginahatag, kag iban, nag-request ka kanta, pero kada kanta may bayad. Inday Regine, hindi ko gid malimtan. Sa nagakanta kami isang kanta nga, O Senyor Tagbalay, Lunsay nga dungganon, kung sarang ninyo kami pakanon, kayari kami sa silong, nagahulat sang inyo kabubuton. Sang hinali, ay ala, pasensya sa word, nagutot ang upod namon. Di tama katunog. Wala gid mala namon mapunggi ang pagkadlaw. Ay nako, nagutoy-utoy kami kadlaw. Hasta tagbalay, nagkadlaw man. Ang amon kinitaan sa caroling, ginbayad namon sa pagpamisa sang amon nga patron, si Senyor Santo Niño. Kag iban, ginabakal namon ka mga premyo, kay balan mo Inday, may contest kami, panami-nami ka lantern, kag may dance contest, may singing contest, kag may mga hampang ang mga kabataan, pareho abisang apple eating, stage dance, spoon egg relay, sack race, pauna-una ubos ka soft drinks, give me what I want, kag madamo pa. Inday Regine, may saot man ang mga tigulang, ngalan kasaot nila amo ang karenyosa. Foley gid man, kag tinikling. Tama kanami ilang tawon. Inday, tapos program, may kinananay. Syempre, hindi gid madula, no? So, ang among ginhimo, ginbahin-bahin kami sa 7 ka purok. Kada purok, may presentation. So, amo ini ang pangalan, kaamon nga purok. Purok Tadtadan, Purok Tigub, Purok Kalubihan, basi Tigib, Purok Inuringan, Kamandi Sentro, kag ila ka barangay captain namon, kag mga kagawad. Inday, kada purok may lamesa, kag may mga donations. Dira nila ginabutang ang ilang mga linuto nga pagkaon, kag tanan nga miyembro sa kada purok dira makaon sa ilang lamesa. Kag naga-share man kami kada purok. Ang amon mga handa amo ini. Lechon nga ulo ka baboy. Wow. Lechon nga Bisaya nga manok. Dumduman ko lechon manok. Sarsyado nga manok nga may gata. Manok nga may kadyos kag ubad. Linaga nga baboy nga may langka. Valenciana, kalo-kalo, bihon, spaghetti, salad, tinapay, ice cream, soft drinks, kag madamo pa. Bawdo na busog man kami ba? Inday Regine, tapos ko kaon do, hindi ako katindog sa sobra kabusog. By the way, Inday, ginahiwat namon ang Christmas party sa katapusan sa December. Kag ginaimbitar namon ang amon nga mayor kag mga councilors nga mag-attend. Inday, may regalo man kami sa mga indigents nga mga senior citizens. Katulad abi sang isa ka bareta nga pan, gatas, kape, kalamay, kag isa ka bareta nga habon panlaba.
Inday Regine, amo ini ang pag-celebrate namon sa Christmas sa amon nga barangay. Di ko na lang tapuson ang akong nga sulat. Madamo nga salamat sa imong pagbasa. Good luck, good health, and God bless you always. Kabay pa nga madamo pa nga mga sulat ang mabaton mo, kag maganyat sa pagpadala sang ila kasaysayan, ang imo suki sa kahanginan. Tawagan lang ako sa kay Inday Mel sang 3rd District sang Iloilo. Inday Mel, sa mga nagutman dira, daw panagitlon lang siguro, no? Samtang nga ginalawag ta diri ang inyong mga ginapanghanda every time nga mag-Christmas party kamo dira, pati ako daw gingutom or nabusog sa mga pagkaon nga imong ginpang-mention. And by the way, siguro ang tingala ka what happened to this letter of yours, kay supposedly early part of December, muluyag nga basahon naton, and early part of December mo man ginpadala. Sorry gid ha, na skipan sa akon nga mata sa imo nga pag-email. Pasensya gid, ngati mayo lang, no? Nag-scroll back ako and then nakita ko ni Sigo, ay lang, ang away ko pa ni nabasa. But anyway, pasensya gid, but I just hope okay lang, ha? And kabay nga ang inyo nga Christmas, dira man sa inyo nga barangay, or maybe dira sa inyo gid nga panimalay, nangin very meaningful and nangin very colorful, kag kabay nga you have shared a part of yourself, bisan nga gamay-gamay lang, no? Nangin gift ka man sa iban nga mga tao. So salamat gid, and Merry Christmas man sa imo, kabay nga mangin safe kita tanan, ha, dira sa inyo nga lugar sa pag-celebrate na sang bag-ong tuig nga malapit na lang gid. Salamat sa liwat for sharing with us your story. Inday Mel sang 3rd District of Iloilo. Mga kabombo, eksakto 30 minutos makaligad ang 2:00 sa hapon. Would be giving you more diri sa kahapon lamang program. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami ba lang nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo. Kita mga kabombo diri sa kahapon lamang program kag yari na yung mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana tubtob Desyembre 30. Sa ini nga Biyernes ang primera kag nagapanguna nga rock band sang Iloilo. Who else? Padang Binhi Band ang magapatupa sang ila pangako nga itakop nila ang tuig 2022 pinaagi sa isa ka great rock extravaganza sa sulod sa 2 ka oras sa Desyembre 30, Biyernes sa concert at the Plaza nga magasugod alas 6 sang gabi. Sa mga kaywatan na pulo ka mga Plazuela di Iloilo Christmas Edition mugs ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Enero 1 naman, tuig 2023, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latolda sa mga luyag magtambong sang misa sa mga petsa alas 11 sang aga sa pagsaulog sang kapistahan ni Maria, ang Iloy sang Diyos. Sa tion sang misa, aton pangayoon kay Maria, nga hatagan niya kita sang grasya kag kabakod nga magatubang sa mga pagpanghangkat nga dala sang tuig 2023.
nga may bugos nga pagtuo kag pagsalig sa aton Ginoo. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. We have another story here coming from Sagittarius 15, San Primero Distrito. Nagasiling every dearest in the region. Una sa tanan, tugti ako ninyo sa pagtamyaw sa maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Congratulations sa mga nagainulan nga awards o kung kadalagan nga inyo ginbaton o nabaton sang Bombo Radyo. Ang Bombo Radyo di malingkang kag nagabaskog pagid sa oras-oras nga tanan. Kabay pa nga ang akon inagihan makahatag man sang inspirasyon sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Sa liwat, tawag lang ako sa kay Sagittarius 15 sa 1st District of Iloilo. Ako nag-78 na sa December 15, ini nga tuig. Kon sa eksperyensya, siguro di man ako maulihi sa iman, kay halos nalibot ko na ang bilog nga Pilipinas. Inday, akon balikan ang akon inagihan sa ako bataon pa, nga wala gid ako nakatilaw sa pagpalangga sa akon amay. Nagdako ako sa akon lolo nga ginatawag ko nga tatay. Isa ako ka lolos boy. Ang wala ko maaguman nga pagpalangga sa akon amay, ginabawi ko sa makawiwili nga mga apo. Nga kon kaisa, gainit man ang akon bukayon nga buhok sa akon ulo. Dahil masiling ang akon mga utod sa amay kag iloy, nga ang ikaw gid ang nag-aasikaso sa ilahaw. Kuon ko, ti, sino pa abi? La di ila iloy. Gaobra man ang ila amay. Ti ano, tawgon ko si presidente o si Talpolano o si Talpolana nga mag-atipan sa ila. Kuon ko, gabawi gid ako kay gindingutan ako sang pagpalangga sang akon amay. Kay gindagit siya sang isa ka munga. Mayad tanan tinyo, kay may John tinyo nga amay kag iloy nga nagatatap sa inyo. Kuonanda, mga bugto kurian, sanda sa kay nanay kag tatay. Manan mo, dari Jean, ang bugto ko sa side ni nanay, 4 sanda, 3 ka lalaki, kag isa ka budlay, espilingon nga suplada, kag maiyaiyahon nga babae. Dari Jean, ang suno sa akon mga bugto sa tatay, 4 ka mga babayi, kag darwa ka lalaki. Sanday G, A, P, H, A, kag JR. Day, ang isa sa nanay gali, no? Sanday J, lalaki, patay na. Si G, si E, ang righteous someone, kag ang agot nga si M. Dahil ituto ko anay, ituto ko lang anay sa ako nangin presidente sa mga senior citizens sa amon barangay. Siling sang iban, maayo pa nga si ay ang aton presidente. Mahulat lang kita sang aton ID nga nangin isa na ka miyembro sa nasambit nga asosasyon. Dahil, ang tawag ko sa mga tao nga wala birth certificate, bogus. Day makuon kang andothaw, tiday, hindi sana registered kag sa ngalan sa munisipyo, syudad o sa NSO o PSA ang tawag sa karon nga panagon. Day magpila ako sa PSA, mayad lang ko online. Kung kaisa offline pa, kag mabalik-balik ka pa kung sa saan o mag-online. Hala ka day, no? Sa panahon sa pandemic, ang iba hala katulog, parang Diyos. At rosanda sa PSA ang iba, didto nagatururog. Day ang iba naga-issue sa akon. Nga ako kuno nagapangwarta. Apang day, o Diyos o por santo. Abi kon sila sa lugar ko, o Ginoo, Diyos ko, patawara sila, kaila sila nakamaan, kang anda ginihimo. Day, bisan pa ako ginakapoy, wala ko baliha.
Kag siling ko, si Jesucristo gani ginpadala sa Dios Amay sa pagserbisyo sa katawhan kag di para sa iya kaugalingon lamang. Day, di ko ginahakwat ang kaugalingon ko nga bangko o sa giya sang aton Ginoo, ang akong legasiya, ang pagsuwestiyon ko sa amon barangay official, ang barangay seal, kag ang pagpaimprenta sa nasambit nga silyo sa amon nga mga senior citizens. Gapangamuyo ako sa aton Ginoo nga palawigon pa ang akon kabuhi, nga mapuslanon, nga magserbisyo pa ako una sa akon loan owner, pamilya, kag sa mga tawo nga nagakinahanglan sa akon nga talento, tubtob ako buhi. Dahil na pangamuyo ko nga ang mga tawo samtang buhi magpili gid sang maayo kay ang Ginoo yara gid sa ila. Dahil duha lamang ka espiritu ang nagalagaw sa kalibutan. Ang maayo nga espiritu sang Dios kag ang malaot nga iya sang demonyo o kon yawa. Pasensya ka na ha sa malawig kong sulat, and more power to you and to your program and other Bombo Radio programs. Again, tawag lang ako sa kay Sagittarius 15 sa 1st District of Iloilo. God bless us all. Sagittarius 15, salamat gid sa imong gin-share diri sa aton. Hindi ka na lang magpa-stress kung ano man dira ang ginapanghambong nga issues sa imo. Ang pinaka-importante sa tanan, you know what's inside your heart, you know the truth, kag you know nga maayo ang imo ginahimo, kag ang Ginoo no amo ang saksi kung ano ka tinlo sa ang imong purpose, kag kung ano ka pure sa imong heart sa pagpatigayon sa tanan nga ina nga imo nga ginahimo, kag ikaw lang gid ang kahibalo sila no what's inside your heart. So madamo gyud salamat, enjoy ang imo nga pag-take care sa imo nga mga apo. Usually amo gid man na no ang iban like say for example gindingutan sila no sang something sang gamay pa sila, two things ang nagakatabo. Sila man madingot kung ano ang gindingot sa ila before, because you cannot give what you do not have. Hambal nila. Apang sa imo naman niya nga bahin nagabawi kagid. That is because you understand. Naintindihan mo gid, kay tina-eksperyensyahan mo gid kung ano kabudlay. Nga kulang ikaw sa pagpalangga, kulang ikaw sa pagsuporta, kulang ikaw no sa mga butang nga ginapangita mo nagikan sa isa ka ginikanan, nagikan sa isa ka amay, kag that's why ikaw hambal mo nagabawi ka lang gid. Kag aside from that, sa nagabawi ikaw hindi mo luyag nga ma-experience man no sang imo nga mga apo kung ano ang mga butang nga ma-miss nila if ever nga hindi mo man sila paghatagan sang ina nga presensya mo, sang imo nga oras, sang imo nga pagpalangga, sang imo nga pag take care sa ila. So ikaw yan no maka-empathize gid sa ila because you have been there. So sometimes hindi man true no nga you cannot give what you do not have. So which means ikaw even if gindingot ato sa imo, but ang imo nga heart is so full of love and you're just too willing to share that love sa imo nga mga kaapuhan, sa ibang nga mga tao, nagaserbisyo ikaw. So just continue doing ang mga kaayuhan nga imo nga ginapanghimo. Good luck, gid, and reaching 78 years old is so much a gift from God, no? Kung isipon naton, so every year nga ginahatag sa imo, see to it and make it a point nga mangin full of meaning ang imo nga life.
nga ginhatag sa imo sang Ginoo, because what you do with that life is your gift back to the Lord. So salamat gid sa imo, Sagittarius 15 sang Primer Distrito. Oras naton 47 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain? Moving on sa ating next story nga i-share sa inyo, ari ang share man diri sa aton ni Linda sang Pasig City. Dear Tita Regine. A pleasant afternoon to you and to all the listeners of Bombo Radio. Sa dalayan ko nga pamati sa imo programa, nagkaisog man ako para magsulat kag mag-share sang akon nga inagyan sa kabuhi. May pamilya na ako, kag masiling ko nga may journey man kami nga inagyan sa akon bana sa amon nga relasyon. Ginasiling nga kung ginpamana mo o kung ginpangasawa mo ang isa ka tawo,
ginpamana kagin pangasawa mo man ang bilog niya nga pamilya. So sa diri sini magatiyog ang akon nga i-share sa inyo sa sini nga hapon. Tita Regine, nagkitaay lang kami sa akon nga husband sa amon nga lugar. Ako hindi taga diri sa Iloilo, siya nagkadto dito sa amon nga lugar para nga magtrabaho. Kag way ko kabalo no nga closely knit gid gali katama ang ilang nga family to the point nga mahambal nato no nga sunod-sunuran siya kung ano ang ginadikta sa iya sang iya nga pamilya, and ako yan nagakakibot lang ako no kung nga amo sini ang nagakalatabo gali sa ilang nga panimalay. So Tita Regine, may mga times nga do hindi ko maintindihan, like bisan malain ang pamatsyag mo, dapat ma-join ka gid sa ila sa lamesa. Compelled man kami no nga maghatag sang share sa mga galastuhon sa sulod sang balay. Kung ano ang luyag mo himuon sa sulod sang balay, kinahanglan malisensya ka gid anay sa ila. Kung magkaon kami sa gwa sang akon nga bana, munuhon gid nila nga hindi ko naman nami gasto lang kay may pagkaon man sa sulod balay nga ang sagwa gid kuno kami makaon kay balaan mo naglumon kami sa ila kay amo nang ila nga gusto kag naghuo lang ang akon nga bana. Kung sa TV man hindi ka makapagusto kung ano nga channel kabudlay no kung nagalumon ka lang daw dinumero ang imong hulag daw wala ka freedom kung ano luyag mo nga himuon. Mahuya ka man kay ti sila ang tagbalay. Sang nagsuggest ako sa akon husband nga mabakal na lang kami bisan gamay lang nga TV para sa amon kwarto. Hindi ko na pwede kay maakig ang iya ginikanan kay dugang gasto ko no sa kuryente. So bisan nag-offer na ako nga bayaran ko lang ang extra nga expenses sa kuryente nga makaon sang TV, naghambal ang akon bana nga hindi ko kuno pagimuon ina kay basi may insulto ang iya ginikanan. Ay, inday, dumabuang ako sa mga rules nila sa sulod balay. Alala, pagid, kay ang gusto sang ginikanan niya, ngang ila gusto nga eskwelahan, among akon aplayan. Bangod gani nga maestra ako dito sa amon lugar, so gusto ko, padayaw nun diri, nga diri na sa lugar sa akon nga bana. Di ang gusto nila yang sa private lang ako ma-apply, kay kilala ko nun nila ang tag-iya sang eskwelahan. Pero kung ako lang ang pagustuhan, gusto ko yang magpa-line up sa public school. Kay mas manami ang stability sa public school. Pero sa liwat, wala na naman ako sa mahimo, bangod sila na naman ang nasunod. Kag syempre sa pag-alungay naman sa ako nga bana. So halos adlaw-adlaw na lang nga tanan. Nagataas ang ako nga kaluyag nga makahalin sa ila paningmalay. Kabudlay gidya. Okay man ang ilang treatment sa akon, pero mula na ugaling, feeling ko lang nga ginadiktahan kami kung ano lang ang pwede namon mahimo kag kung ano ang hindi. Ginambalan ko ang akon bana nga halin sang una, handom ko gid nga kung magpangabuhi na ako, ang luyag ko nga may ara gid kami sang amon kinaugalingon. Bisan payag lang nga gamay, pero kami lang ang nagapangabuhi. Mas masadya para sa akon ang amo sini para mabalaan man namon ang ginatawag nga pangabuhi. Kag para mabalaan man namon kung anong amon himuon kung wala kami asin, langgaw o kung kalamay sa sulod sang balay. Gusto ko nga magpangabuhi nga kami gid ang nagapangamot. Kag syempre, ako ang reyna kag siya ang hari. Bisan ano kabudlay kag do nagatihin ako, pero tuigan man ako sa ila. Syempre sa halos adlaw-adlaw na lang ang tanan ginakulit kung bana ko ya nga mahalin na kami. Kag mangita sang amon kaugalingon nga balay. Pero nagapaganot lang siya kag nagahambal nga basi kuno maglain ang buot sang iya ginikanan. Mientras sa masarangan ko nagaagwan tagid ako. Pero nagabot sa punto nga hindi na gid ako makaagwanta. Gani ginambalan kong akon bana nga basi pwede na nga makapain na kami kay feeling ko masarangan naman namon. Yung sabat niya ako nga hindi lang anay. Ti ang hambal ko tisan o wala siya makasabat. Gani nag-init ang akon nga ulo. Feeling ko, kung okay siya, or kung siya lang ang hulaton ko, wala gito ko sa paabuton. Why siya sang gana nga maghalin sa ila sa paglantaw ko. Gani, bisan masakit man, naghimo ako sa makahas nga desisyon. Ginambalan ko siya, kung hindi pa siya makadesisyon nga maghalin kami sa ila, kag magpain, mapauli na lang ako anay sa amon.
Sugaton niya na lang ako kung desidido na siya nga magpuyo kami nga kanilang. Bayaan ko ang akong trabaho bisan desbentaha sa akon. Grabe ang iya panghawid sa akon, Tita Regine, pero bugos na ang akong desisyon. Mapauli ako sa amon. Kung gusto niya pa kami nga kami pa, pwede niya ako masugat. Pero sa amon pagbalik diri, dapat magpain na kami. Kung hindi man lang siya makadesisyon, desidido na ako, tita. Bisan ang buot pasilingon sini, nga magbulagay na kami. So nahibaluan sa iya mga ginikanan ang akong desisyon, pati sila naghawid sa akon. Naghambal sila, nga wala man sila sa malain nga ginahimo sa akon. Nagapati pagani ko no sila nga nakabulig sila sa amon. Nagahipos na ako, Tita Regine, samtang ginahambal ini sa nga iloy kag amay. By the way, wa ko ma-mention sa imo, no? Nga pati mga iban nga utod ni sa ako nga bana, nga may mga pamilya naman, ara gihapon sa poder sa ila ginikanan. Kung nga kaangay namon, hindi man sila luyag nga magpain sila. Nakita ko bala sa ilang, ato nakontento na sila, nga dira lang sila. Pero para sa akon, do bala, bagid ini. Ano pa ang pulos nga nangabuhi kami kung hindi man lang kami makapanugod sang amon kag hastasan o nga luyag nila nga dira lang kami sa ila poder. Sa ako nahibaluan, ila binagid didto sa amon, mas luyag sang ginikanan nga makita nga nagatinguha ang mga bata nga makapangabuhi sang ila. Pero sa pamilya sang akon bana, hindi ko maintindihan kung nga aamusin na ang ila panindugan. Gani nagpauli gid ako sa amon, Tita Regine. Siling ko, bahala na kung sugaton niya man ako o kung hindi. Basta ang luyag ko nga magpain na kami para mas maintindihan namon ang ginatawag nga pangabuhi. And what do you think? Ginsugat gid man bala siya, nahaylo niya gid man bala ang iyang husband sang iyang pagpalayo nga magpain na sila. This is one thing that we have to know and we will be discovering tomorrow sa liwat natin nga pag-inupdanay mga kabombo. Tapos unta ang sulat diri sa aton ni Linda sang Pasig City. For the meantime, I am inviting you all maghingagaw na sa pagpadala man sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga lakipan sa mga very exciting, interesting nga mga pictures or ipadala ninyo ang inyong mga istorya sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Of the night kitaliwat, buwas mga kabombo sa Tuesday edition ng sang kahapon lamang program. And as I have promised, tapos unta ang sulat diri ni Linda sa Pasig City, which I'm sure damo man nga makarelate sa iya nga inagyan. Again, sa ato na nga New Year Countdown. Anom ka adlaw na lang, kag bagong tuig na mga kabombo, kag ari ang isa ka espesyal nga New Year song para sa inyo. Halin diri sa amon sa bombo. Celebration's done, party's over. Who remains are people who care, people who dedicate their lives for God's service and country. True, yes it's true, we all do that at Bombo. News, information, drama, music too. We call ourselves Bombo Radio. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year.
Come and join us. You can hear us on the radio. You can find us online too. We hope you enjoy the show. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Stay with us from morning till dawn. It's a long ride, but it's a one-way trip on This is Boboy Garbillo of the Apple Star FM. It's all for you. Basta radyo, bombo. Sama-sama kami kahit mahirap lang. To stay positive and be humble always. Kung gusto ko makasama ang mga pamilya. Lahat ng pangarap nyo, pangarap natin lahat magpapray. From Colegio Filipino in Rome, I am Father Greg Gaston. I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Basta Radio Bombo! Maraming salamat sa inyong pagupod sa akon sa sininga hapon, mga kabombo. Sa gihapon ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita tomorrow. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.